fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto diri sa Diwa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ang the number 1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Lunes, Enero 12, tuig 2026. Inimula gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon yari madalaguan kag mga nagapaw ng mga balita. Security measures para sa Dinagyang Festival hindi maapektuhan na pisar nga nagbago ang liderato sa Iloilo City Police Office. Sa dugang pa nga mga balita, paimbisigaran ay sang pamilya sining lalaking napatay bangod iyang inisya ang ginaburambudan sang manog sa Barangay Bulilao sa distrito sang Mandurriao. Kay ti damo nagambal nga araw-araw paway gid siya magkasinggit sang tabang. Way gid siya nabatian gani ang kalas-kalas to, di way gid ya kahimo sang gahod ining nasambitan nga biktima. Sa iban pa nga mga talupang doon kag mga mainit sining nga balita, Iloilo Provincial Government kaupo ng Iloilo Police Provincial Office mas pagahugto ng pagbantay sa mga puerto pasulod sa probinsya sang Iloilo. At bantayan nga waisang illegal sining nga druga nga makasulodo. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, Iloilo City District Engineer Roy Pakanan nadala sa mga ginpang relieve sang opisyal or ginpang relieve nga opisyal sang Department of Public Works and Highways. Ang kabangdanan sang relief order batok sa kay DE Pakanan may kakulangan ini siya sa iya sining qualification. Sa dugang pang mga balita kag impormasyon, pila ka transport cooperative nagbutang sang closed circuit television sa ginatirinan sang ilang mga driver para nga mamonitor ini kung anong ila sining mga hulag. Muni madalagwar mga balita lokal samtang sa mga talupang nun kag mga mainit naman nga balita nasyonal. Kon pananglitan may impeachment complaint batok sa kay President Bongbong Marcos suno sa kay Secretary Claire, politika ina. Now, sa aton sining mga kabombo ini sa pagtunog sa gyapon sa mga impormasyon nga by February may another complaint nga or impeachment complaint nga file batok karon sa kay Vice President Sara Duterte matapos ang isa ka tuig ining 1 year bar rule or ban rule sa aton sining mga kabombo nga kung sa diinti makasara nga mag-file sang impeachment complaint batok sa isa iya ka opisyal sang gobyerno. Madumduman nga ti sa aton sining mga kabombo waay makaplastar ang unang impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara sa ground sini Banwa nga ti dapat sa isa ka tuig kay isa lang siya i-filean sang complaint sang tawag siya gani ining impeachment. Damo-damo sang nag-file sa iya. So isa ini sa mga technicalities sa Banwa nga nakita agod nga mabasura itong mga impeachment complaint. So by February 2026, diri na ni mabalaan kung bala may another round sa impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. Pero hambal yan ni Secretary Claire sa aton sining mga kabombo ang impeachment case sa batok sa kay President Bongbong Marcos pamulitika lamang ina. Sa aton sining mga kabombo, political maneuvering. Gintawag ini nga political maneuvering sa mga biyan ni Secretary
Claire Castro kon pananglitan nga mayara sa nga mag-file sang impeachment complaint batok sa kay President Bongbong Marcos. No, sa aton sini nga mga kabumbo, sinya mag-file ni sang impeachment complaint batok sa kay President Bongbong Marcos, mga mga supporter ni sang isa iya ka politiko. Oh, sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, nya kon makita nyo, lantawan nyo lang hulag subong sang aton sini nga presidente, trabaho lang trabaho. Ginatungdan sini ang iya sini nga mandato kag responsibilidad sa pumuluyong Pilipinon. Suno pa sa kay Castro, ginarespetar sang presidente ang constitutional process kag pati nga ang anuman sining lihok sang Kongreso dapat nakabase sa ebidensya, layi kag sumungman ang aton siniyang interes sang pungsod. Sa aton sini nga mga kasimanwa, dugang pa ni Castro Senador Banwa nga kung may reklamo ginman nga impeachment, no? Sa aton sini nga presidente, respetuhon tana pero laban-laban, political maneuverings lang ini. Sa aton sini nga mga kabumbo, nya waya nagakalingkang ang aton sini nga presidente kay sako saya sa pagtungod saya sini nga responsibilidad. Sandig sa report nagagwa diri mga biyan nga si Caloocan City the 2nd District Representative Edgar Erice, no? Sa masunod sining simana or sining simana rather, no, posible nga mag-file sang complaint, no, nga impeachment na batok sa kay President Marcos, no, kag iban pa nga mga kopdanan sini sa Kamara sa tion nga magbalik ang sesyon. 44 minutos na nakaligad sa takna sining las 11. No? Imbukada pa lang sila diri Banwa. Imbukada pa lang iyang bulan sa tuig 2026, no? Naga-plastaranay na, mayara na sa mga ginapang balay, may mga nahuman na nga mga plano ang tagsa sini ka mga politiko kag opisyal sang gobyerno. O plano sining ati mapabilin sila sa pwesto, plano sining ila sini nga ita-pull down ang ila sini nga mga oposisyon, ang ila sini yang mga nagakontra sa ila. O amo na niyang nagalagaw subong sa paminsaron sa aton sini nga mga politiko kag mga opisyalis ng gobyerno. Imbes kun tani Banwa nga tutukan ang mga problema nga ginapangatubang sa aton sini nga pungsod. May problema kita dito iya sa may bahin karon sa Cebu City to, no? Ngati naghurog paas to, ginatawagan ni iya nga sa mga tinaga pa ni Engineer Neil Ravena, siling trash avalanche or avalanche trash ang natabo sa may Cebu nga kung sa diinti ginpayag sini duwa ang kumpirmado nga patay kag 36 tubtob 38 kaiban pa ang missing karon kag ginapatihan nga tampukan sang or natampukan sang basura. Ti saton sini nga mga kabumbo amo niyang basura nga ti kakurulba kag sa nasiling ko na gani sad to, no? Ti ang basura ni sarang ni nga makabulig kag sarang man ni nga makahalit saton, pero pananglitan abiya, ako abiya bumbo Chris, no, sa aton sini mga kabumbo, kung may basura gin man nga mahurog paas akon, ang pangamuyoon ko nga basura nga mahurog paas akon, ang basura halin, no, sa sining basura nga gintumod ni Saldico. Ang basura tubla nga ginapayag gin-deliver sa balay ni former Speaker Martin Romualdez. Amo to yang basura ang gusto ko mahurog paas akon. Sa aton sini nga mga kasimanwa kon istoryanta basura sa Cebu nagligad to ginatumod naman may landfill man kita diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Dako man ni nga balita ni kay mako mo naghurog paas nagkalaguba to mga pasilidades to.
Oh, pero kung istoryahan taya basura, kag hurog paas, tiyan mo na ang balko-blakong mahurog paas kinman niya sa aton sini mga kulturan, particularmente sa ako na be. No? Ang gusto ko yung nga basura nga mahurog paas sa akon tubahan. Ang basura nga ginatumod, ni sino ganitong Marines to gani? Nga mo to balang naga-escort nga magdulong sa nga malita nga basura, no? Halin sa kay former Representative Zaldico kag ginaaligar nga ila sini nga gina-deliver sa balay ni former Speaker Martin Romualdez. Amo to yang basura nga nami maghurog paas tubang mo. Bisan ikaw guro mambal nga bumbot sam di kung gusto mong hurog paasan kada sa nga basura nga gin-deliver to sa balay ni former speaker, halin kay former Representative Saldico, pwede ka upod? Pwede gini! Hindi bla? Sa aton sini nga mga kasimanwa, siniman nga adlaw sa aton sini nga mga kultura nagpanigayon sa isa iya ka press briefing si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon kag ginpabutsyag sa Tiglikom nga may pila ka mga opisyal sa Department of Public Works and Highways nga gin-relieve sa ila sini iyang posisyon. Sa aton sini nga mga kasimanwa na lakip na gani diri sa mga ginpang relieve amo iya si Iloilo City District Engineer Roy Pakanan. Kay ti may mga kakulangan sa bahin sa qualification sa district engineer naton diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Sa pahayag ni Secretary Dizon, although wala pa man sa mga proper documents, but within the week kuno, sa aton sini magkabumbo, sarang sininiya nga ipagwa na kag i-publicize ang nasambitan sini karon nga dokumento. No, sa aton sini nga mga kasimanwa, ang hambal gani diri iya sa bahin karon sa Department of Public Works and Highways nga mayara iya sang kulang, no, sa ginatawag sini nga qualification si District Engineer Roy Pakanan. No, arap lada Bumbo Chris, pwede ta mapabatian ang statement ni District or ni DPWH Secretary Vince Dizon, no, sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Kag ginkumpirmar man sang Tiglikom nga magatistigo, no, si Secretary Vince Dizon, no, ang Department of Public Works and Highways, inisyang witness batok sa kay former Ako Bicol Representative Zaldico. Sa aton sini nga mga kabombo. Alright, okay, sige. Ari kabahin sang payag ni Secretary Vince Dizon, may kantanan sa mga ginpang relieve sa posisyon ng mga opisyal sang Department of Public Works and Highways. When I signed the relief orders, which will come in the next day or so. We are also, for all intents, relieving 3 DEs. La Union First District Engineering Office Sherry Lan Gonzalez, Iloilo City DEO Roy Pakanan, and Leyte 4th District District Engineer Peter Scheller Soko, because they have not met CSE qualification standards. So we are going to be very, very strict, and I will be releasing in the next few days or weeks, the new requirements, merit requirements for all officials of DPWH, specifically district engineers. Deriwavit, kakulangan sa qualification sa Civil Service Commission ang gabangdanan sa pag-relieve sa pwesto sa kay Iloilo City District Engineer Roy Pakanan. Klaro man to ang payag sa Tiglikom sa Department of Public Works and Highways
kag ini siya ang natalana man nga magapagwa sa mga dokumento sa mga masunod sining may nadlaw o kun sa masunod sining karon nga semana. Philippine Standard Time, 52 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11 diri man sa palatuntunan na Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby, no? Kay i-check tato ng dugang sining mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad. Speaking sa kay former Ako Bicol Representative Zaldico, no? Sa January 20 ni matistigo si Secretary Vince Dizon, no? O sa aton sining karon nga mga kabombo kay maumpisa na diri mo ang iya sining hearing sa iya sining mga kaso, no? Gindeklarar nga pugante si Ko sa Sandiganbayan matapos ang kaso sining graft kag malversation na may kantanan sa 289.5 million na flood control project sa Oriental Mindoro nga amo ang gintunaan o ramong nangin kausa para ini siyang magdagdagan sa warrant of arrest. Lakip na ang 15 kaiban pang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways kag mga tiglawas sa SunWest Incorporated. Si Ko nagapabilin sini karon iya nga nagapanago sa iban sining pungsod sa aton sining mga kauturan ni sang speaking sa mga nagapanago sa iban sining pungsod la ti makon mo sinutong mga wala gid ya makano wala gid ya maka escape sa the long arm of the law or long arm of law, no? Sa aton sining mga kabumbuti dumduman nyo to siya, no? Dumduman nyo to si former Representative Arnie Teves. Ginayam to sa dakop man. Sa aton sinima kuturan. Si Pastor Apollo si Kibuloy, si Pacquiao, no? Grabe man to nga ayam siya. Sa matter of fact, ito naglawig gani sa Pilato, 13, 14 días. Si former President Rodrigo Duterte, halin siya sa bakasyon, binantayan siya sa Ninoy Aquino International Airport. Mayroon tara kagwa! Hambal ganito ni former PNP Chief Nicolas Torre III niya. No ganito hambal yung bukres? Bubutungin ko yan, lalalasin ko yan. Amo giman to hambal ha? Gapakatig nga mag-upod mo. Pero tinatigayon. Nga mapasakay to sa eroplano ganito, ginapatihan to nga kay Zaldico bato mo. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti siya karon, makaya ayhan ni PNP OIC Chief PNP OIC General Nartates nga ayamon ining si so nga ngalan niya ni si former Ako Bicol Representative Zaldico. Kaya ihan ni Nartates ne. Sino pa ang mga padayon karon nga ginapangita ginayam? Former Bureau of Corrections chairman. Nga si or commissioner chairman, commissioner si General Bantag. Ginaayaman isang kapulisan pero tino hasta sumong do ay ginaw? Do may plano sila nga yamon or pabayaan na lang nila. Sa kay General Bantag, ano nga, kinagambas General Bantag, itong abisan din siya magkanto, dalaya ko nung iya sininga, U to the ZI. Ano nang U to the ZI, Bumukris? Ang iya sininga OC. Ngamayla na, automatic bla sa masinggan. Sinya, ako ang hari-hari to sang Bucor, Bureau of Corrections. Tapos, may kaso karon nga batok sa konti kung madakpan ko o kag mapapriso ko sa Bureau of Corrections to be ano yung matabo sa kon siniman gani isa ka mga interview sa kay General Bantag ang ambaya siya hindi gi kuya mag-upod no ti sa imo man be sadto ikaw anay nagadisiplina sa mga priso dira dumduman nyo to sa si General Bantag nagakapot sa Bucor to ang mga ginpahimo to yang mga lungga to sang nung term sila sa ila sa mga priso, no? Pinang buldos to kag pinang bakho ni General Bantag to. Sa aton sini nga mga kabombo tapos pitik sintas,
may napatay siniya nga komentarista, ipabangod siya. Ang nagtransaksyon to para mangita sa nga manugpatay, why naman kaingak to kay pinutos sa nga plastic to bla? Ala drug cartel style to nga pamatay sulod sa nga prisuano. Di sino pa mapiait, why gid sa mapiait? Tiyas na subong ko nago lang na nga nago si General Bantag. Di ilang taon ta kon lat-ason siya sa nga aton sini kapulisan. Same as with sa kay former Ako Bicol Representative Zaldico. Sinuayhan ang maano ni siya, maayam sini siya para iya nga mapapuli ni siya sa pungsod ng Pilipinas kag iya sini nga matubang ang mga kaso nga ginapasaka batok sini siya. 58 minutos na nakaligan sa tak ng alas 11. Pagbalik na to na banwa, detalye sa mga nagapauna dalakuan sini nga mga balita kag impormasyon sa Bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, 12 sa buwan ng Enero taong 2026. Sa ating mga headlines, Department of Public Works and Highways Secretary Dizon tetestigo umano sa Sandigan Bayan kaugnay ng kaso ni dating Representative Elizaldico. Ang liderato naman po ng Senado sinabing mas mabuting mag-focus na lamang sa Department of Budget and Management files kaysa sa Cabral files. Si Senator Aimee Marcos sinagot naman yung aligasyon ni Senator Panfilo Lacson kaugnay ng di umano'y allocables ng senadora sa 2025 budget. Ang Albay naman, posibleng isailalim sa state of calamity sa gitna po yan ng aktibidad ng Bulkang Mayon. Samantala, Albay Governor Rosal naman ipinaalala na iwasan ng self-promotion lalo na kung ginagamit ang government fund. Sa dagdag pa nating balita, round-the-clock operation isinasagawa ng Bureau of Fire Protection dyan sa Central Visayas na nakatuon pa rin sa debris clearing at iba pang operasyon bago pa man ang pagpapatuloy ng search, rescue at retrieval operation. Yung bilang ng naitalang nasawi dyan sa Binaliw landfill, umakyat na ho sa bilang na 8. Sa international news naman, kumpirmadong nasawi sa mga serye ng kilos protesta sa Iran, pumalo na sa mahigit 500. At sa ating balitang palakasan, ang kupunan ng Raptors ibinulsa ang overtime win laban sa 76ers. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita.
Naniniwala si Senate President Vicente Tito Soto III na mas makakapag-focus pa dun sa tinaguriang files mula sa Department of Budget and Management sa halip na Cabral files ang tutukan ng mga miyembro ng kapulungan. Ito ay para mas malalim o manong gawing investigasyon sa manumalyang paggamit ng pondo na nailaan sa mga public infrastructure projects ng pamahalaan. Marami rito ay kinakabitaan ng mga anomalya. Una nga rito mga kabombo, tinukoy ng Senate President ang Cabral Files bilang listahan lamang ng mga mambabatas at ng kanilang mga panukalang proyekto na pinaniniwalaan na may kaakibat na korupsyon. Ngunit wala naman anyang paliwanag kung paano nila nakuha ang kanilang kickback. Ayon pa kay Soto, hindi dapat na nagsasayang ng oras doon sa Cabral Files at sa halip ay mas mainam na pag-ukulan ng pansin ang Department of Budget and Management Files na mayroong kakibat na Special Allotment Release Order o yung SARO. Ang mga SARO mga kabombo ay inilalabas ng Department of Budget and Management bilang otorisasyon sa tuluyang pag-release ng paggamit ng pondo. Paliwanag ng naturang senador, kung inaaral niya ang nilalaman ng Cabral Files ay lumalabas na simpleng listahan lamang ito at hindi rin malinaw kung saan sa mga ito ang mayroong SARO allocation at kung lahat ng nasa listahan ay may official release order na. Ginawa nga ng Senate President ang naturang pahayag kasabay na rin ng kumpirmasyon ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Panfiloping Lacson na muling magsasagawa ng investigasyon ang mataas na kapulungan ng Kongreso ukol sa flood control scandal. Nanindigan naman si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Panfiloping Lacson na nauna nitong pahayag na walang solidong ebidensya na nag-uugnay kay dating House Speaker Martin Romualdez sa flood control corruption. Giit ng batikang senador, bagamat ilang beses nang nabanggit ang pangalan ng presidential cousin, hindi makagawa ng konkretong hakbang ang kanyang komite nang walang matibay na pinangahawakang ebidensya. Tiniyak ng senador na kung saan tutungo ang ebidensya ay susundan nito ng mataas na kapulungan anuman ang magiging epekto nito. Sa kabilaan niya ng mga naunang espekulasyon, kailangan pa ring manaig ang pag-iral ng due process at hindi lamang basta gumawa ng konklusyon ng walang matibay na batayan. Nanindigan din ang senador na hindi makokontrol ng sinuman kahit pa ang Palasyo Malacanang ang magiging takbo ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Anya walang silbi sa komite ang anumang pagtatangkang impluwensya nito upang gawin o pigilang gawin ang isang bagay dahil mananatili ang pagiging independent ng Blue Ribbon Committee sa mga isinasagawa nitong investigasyon in aid of legislation. Samantala, mariing itinanggi naman ni Senator Amy Marcos ang mga naging alegasyon ni Senator Panfiloping Lacson kaugnay ng di umano'y meron siyang 2.5 bilyong piso na allocable funds sa 2025 national budget. Sa isang pahayag, sinabi ni Senator Marcos na ang tinutukoy ni Lacson na kanyang alokasyon para sa pambansang budget noong nakaraang taon ay karaniwang listahan lamang o wish list na mga proyektong isusumiti sa Central Office ng Department of Public Works and Highways at nananatili umano itong wish dahil wala namang nailabas na pondo para dito. Ayon pa sa senadora, kabilang siya kasama na sina Senator Bongo, Senator Bato de la Rosa at Senator Robin Hood Padilla sa mga mambabatas na itinuturing na for later release ang pondong nakaantabay dahilan kaya't wala umano silang natanggap na anumang alokasyon. Binigyang din ni Marcos na wala siyang kinalaman kung ano at papaano pinamamahalaan at ipinamamahagi ng administrasyon ang alokasyon ng pambansang budget, kung saan sinabi nito na hindi siya ang abogada ng Malacanang. Samantala, matatandaan ay binunyag nga ni Lacson ang di umano'y allocable funds ni Senator Marcos noong 2025 national budget na batay umano sa impormasyon at kanyang hawak na data galing sa iniwang files ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral. Ito yung tinatawag na Cabral Files ay kabilang ang pangalan ni Senator Amy Marcos.
Samantala, kukuha pa tayo ng mga karagdagang balita mamaya dyan sa may mababang kapulungan ng Kongreso, kung saan sinabi nga po ni Representative Judy Asidre na ang sino man daw o anumang impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay dapat na nakabatay yan sa konstitusyon. Habang sinabi pa ng ibang mambabatas katulad na lamang Deputy Speaker Puno na sinusuportahan niya si Senator Panfilo Lacson na walang ebidensya daw na nag-uugnay kay dating House Speaker Martin Romualdez sa flood control issue. Mamaya dakuhan po natin ang mga karagdagang balita yan, samantala sa iba pa muna po nating mga balita. Oras natin sa buong kapuluan, 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa kabila ng tuloy-tuloy na pagtaas ng volcanic activity dyan sa Bulkang Mayon sa lalawigan ng Albay, hindi pa rin ikinukonsidera ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang pagtataas ng panibagong level ng alerto mula sa kasalukuyang Alert Level number 3. Ayon kay Philippine Institute of Volcanology and Seismology Supervising Science Research Specialist na si Dr. Paul Alanis, ang tuloy-tuloy na aktibidad ng bulkan ay pasok pa rin naman doon sa threshold na nakapaloob sa kasalukuyan nitong alerto, tulad na lamang ng mataas na bilang ng mga rockfall events at volcanic earthquake, pati na yung paglalabas ng mataas na volume ng asupre. Nitong araw nga ng linggo, mga kabombo, ay iniulat ng opisyal na umabot muli doon sa halos 100 na rockfall events ang nairehistro ng kanilang ahensya. Naitala rin ang pagtaas ng seismic energy ng naturang bulkan. At batay nga sa record, 16 na monitoring station ng PBOX ang nagsasabi na nagkaroon ng pagtaas ng level ng aktibidad ang bulkan. Paliwanag pa ni Dr. Paul Alanis, bagamat may bahagyang pagbaba doon sa nairehistro naman na seismic readings dyan sa naturang bulkan, nanatili pa rin naman ang posibilidad na magdulot ito ng biglaang pagputok dahil nananatili pa rin ang paggalaw ng magma sa loob ng bulkan. At batay rin sa long-term monitoring ng kanilang tanggapan, nagkaroon na ng labis na pamamaga dyan sa eastern flank ng Mayon Volcano mula pa noong Hunyo ng taong 2024 na posibleng resulta umano ng tuloy-tuloy na aktibidad nito. Ipinaalala din ng opisyal sa mga komunidad na nasa ilalim ng 8-kilometer radius na tuloy-tuloy pa rin ang paghanda dapat at posible na paglikas kung sakali na lalala pa ang aktibidad ng aktibong bulkan. Sa ibang balita naman, patuloy po ang pagdadala ng tulong ng Philippine Red Cross sa mga pamilya na naapektuhan ng pag-alboruto ng Bulkang Mayon dyan sa Albay. Nitong weekend, nakapagpamahagi ang Philippine Red Cross food trunk ng mga mainit na chicken, mga pagkain pa para sa mga evacuees dyan sa may San Jose Elementary School Evacuation Center. Kasabay nito, nakaantabay rin ang mga volunteer upang magbigay ng first aid, psychosocial support at karagdagan pang tulong kung kinakailangan. Ayon naman sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nasa alert level 3 pa rin ang bulkan dahil sa patuloy na effusive magmatic eruption. Naitala ang pagbuhunga ng lava dome na nagdulot ng pyroclastic density currents sa may Bonga Gully na umabot po yan sa 2 kilometro mula sa summit ng bulkan. Dahil dito, libo-libong residente ang inilikas mula sa 6-kilometer permanent danger zone. Ang Bulkang Mayon po ay tinuturing na pinakaaktibong bulkan dito sa Pilipinas na may mahigit 50 na pagputok mula pa noong 1616. Sa harap naman po ng panganib na nanatiling sandigan ng mga evacuees ang Philippine Red Cross sa pagbibigay ng tulong at serbisyong makatao. At kaugnay pa rin yan, mga kabombo at mga Kastar Nation, ang lalawigan ng Albay ay posible pa raw na isailalim sa state of calamity sa gitna yan ng tumitinding aktibidad ng Bulkang Mayon. May paalala din ho ang gobernador ng naturang probinsya. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Legazpi.
Posibleng maideklara ang state of calamity sa lalawigan ng Albay sa gitna ng nagpapatuloy na aktibidad ng Bulkang Mayon. Ito ay kaugnay ng isasagawang sesyon ng sangguniang panlalawigan bukas. Ayon kay Albay Governor Noel Rosal, sa panayam ng Bombo Radyo Ligas, nauna nang nanawagan ng ilang mga local chief executives sa mga apektadong lokal na pamahalaan upang mas mabilis na magamit ang pondo na kinakailangan para sa mga apektado ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Paliwanag ng gobernador na kung maitataas pa sa Alert Level 4 ang bulkan ay tinatayang aabot sa 70,000 ang posibleng ilikas na mga residente. Sa kabila nito ay kumpiyansa ang opisyal na makakayang suportahan at pangalagaan ng pamahalaang panlalawigan ang naturang mga albayano. Samantala, muling nagpaalala si Rosala sa ilang mga personalidad na iwasan ang anumang uri ng personal branding o self-promotion na sa government-funded projects o anumang mga aktibidad na gumagamit ng pondo ng pamahalaan. Kasi may session ba sila tomorrow sa sanggunian. So it's up to them. Kasi actually nag-request yan ng mga mayors. Kasi para masustain nila yung pangailangan. Request yan sa akin ng mga mayors na para hindi nila alam baka umaba ito. Anang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo J.M. Cardino, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Umabot na sa 8 ang bilang ng mga nasawi sa pagguho ng gabundok na basura sa may Binalo landfill sa Cebu City matapos ma-recover ang 2 bangkay sa gitna ng search and rescue operations. Patuloy naman pong pinaghahanap ang 28 pang individual habang tumutulong ang 38 tauhan ng Philippine Army mula sa 525th Engineering Battalion at CBRN troops sa operasyon. Ayon kay Councilor Dave Tumulak, may mga structural beam na nakakaharang sa lugar kaya't gumagamit na ng angkop na kagamitan ang mga rescuer upang maalis ang sagabal. Nilinaw din niya na nananatili ang search and rescue mission. Gayon din po yung mga iba pang operasyon at hindi pa rin ito itinuturing na recovery. Samantala, giniit naman ni Mayor Nestor Archibald Sr. na dapat managot ang Department of Environment and Natural Resources sa mga paglabag sa regulasyon kaugnay sa landfill incident. Binigyang diin niya na hindi basta-basta maaaring ipasara ng lokal na pamahalaan ng pasilidad dahil may environmental clearance ito na inilabas mismo ng DENR. Ang landfill na pinapatakbo ng Prime Integrated Waste Solutions Incorporated ay gumuho noong Enero 8 ng taong kasalukuyan na ikinasawian ng mga manggagawa sa kabila ng mga reklamo at babala mula sa lokal na opisyal. Dagdag pa ng alkalde tungkulin ng DENR na manguna sa pag-iimbestiga at pagdidesisyon sa operasyon sa naturang pasilidad. Naghatid niyan sa atin sa oras na 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ipinapanawagan naman ng grupong Eco Waste Coalition ang pagsasagawa ng malinaw, bukas at isang independent investigation sa Binalio Landfill dyan sa Cebu City na gumuho nitong 8 ng Enero. At nais ng mga ito na matukoy ang kondisyon ng istruktura at kung sinusunod yung safety protocols at kung paano ang ginawang pagsusuri dito ng mga akmang ahensya ng pamahalaan, partikular na ang Department of Environment and Natural Resources. Ayon nga sa grupo, hindi sapat ang pakikiramay lamang doon sa mga pamilya ng biktima. Bagkus kailangan din na may makitang pananagutan at maipataw na kaugnay ng naturang nangyaring kapabayaan. Nanawagan din ang grupo sa pamahalaan na tiyakin ang agarang tulong medikal at angkop na kompensasyon, pati na yung psychosocial support para doon sa mga apektadong pamilya kasunod na rin ng malagim na insidente. Sa huling data na ipinalabas ay umaabot na nga sa 8 ang mga manggagawa na nakumpirma na binawian ng buhay habang patuloy pa rin ang paghahanap dun sa iba pa at meron pang mga patuloy na tinutuntun kung naroon pa rin
mga kabombo at mga kastar nation, lalo't 4 na araw matapos ang pangyayari doon sa naturang landfill. Patuloy pa rin ang pagpapagaling ng 12 katao na naitalang nasugatan sa nangyaring landslide. Hiniling naman ng Eco Waste Coalition ang agarang pagpapasara doon sa mga hindi ligtas na dump site sa bansa at pati na yung landfill upang maiwasan ang kahalintulad na mga trahedya, kasamang mas maayos na pagprotekta sa mga manggagawa sa naturang pasilidad at pagtitiyak na rin sa kaligtasan ng mga komunidad na malapit sa mga ito. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report mula naman sa lalawigan. Ang round-the-clock operation ay sinasagawa ng Bureau of Fire Protection Region 7 na nakatuon po yan sa debris clearing operation bago ipagpatuloy pa ito pong search, rescue at retrieval operation. Kaugnay yan, kumuha po tayo ng karagdagang sitwasyon dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Kinumpirma ng mga otoridad ang pagkamatay ng 8 empleyado habang nasa 28 naman ang iba pang nananatiling nawawala matapos ang malawakang pagguho ng lupa sa Binalier Prime Waste Landfill noong Huwebes ng hapon, Enero 8. Sa kabuuan, nasa 110 na empleyado na nasa loob ng pasilidad nang mangyari ang insidente habang 12 naman ang matagumpay na nailigtas bagamat nagtamo ito ng iba't ibang pinsala. Ayon sa ulat, 7 ang nakaligtas na kasalukuyang ginagamot sa Visayas Medical Center habang 5 iba pa ang dinala sa North General Hospital para sa karagdagang paggamot. Kinumpirma ito na SFO3 Wendell Villanueva, ang tagapagsalita ng Cebu City Fire Office, sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu News Team. Ayon sa kanya, kahit halos 4 na araw na ang lumipas mula na mangyari ang trahedya, umaasa pa rin ang mga rescuer na may biktimang matatagpuan pang buhay. Dahil dito, nananatiling search and rescue operations ang focus ng kanilang mga gawain at hindi pa sa search and retrieval. Nilinaw din ni Villanueva na sa kasalukuyan, nakatuon muna ang Bureau of Fire Protection sa clearing debris operation gamit ang heavy equipment upang matiyak ang kaligtasan ng mga rescuer at ang maayos na daanan sa lugar. Kapag natapos na ang clearing operation, agad na ipagpatuloy ang masinsinang paghahanap at pagsasagip. Samantala, kinilala rin ang mga biktimang nasawi na sina si Jaya James Librando mula sa Badjan, James Andrino mula sa Sapangdacao, Cebu City, Rowena Randino at John Paul Apila ng Apa, Cebu City, Jane Haymor Tubod ng Panoypoy Consolacion, Armelea Labos ng Iniwan, Cebu City, Padilla Luz ng Consolacion at Gemma Apas na taga Consolacion. Ang trahedya ay nagdulot ng matinding kalungkutan at pagluluksa sa mga pamilya at komunidad na apektado ng insidente. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang search and rescue operation ng iba't ibang rescue team sa pagsisikap na mahanap ang 28 nawawalang manggagawa na pinaniniwala ang natabunan ng lupa at basura. Nanatili namang nakaalerto ang mga lokal na opisyal habang patuloy nilang sinusuri ang lawak ng pinsala at ang posibleng sanhi ng landslide sa naturang landfill. As of this morning, operation focus on debris clearing using heavy equipment to ensure safety and access. Once this phase is completed, search and rescue will continue. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Nagatid niyan sa atin sa oras na 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga balitang nasyonal. Iimbestigahan ng National Bureau of Investigation ang nasa likod ng kumalat na impormasyon sa internet na pumanaw na itong si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na kalaunan ay lumitaw na fake news. Ayon nga kay National Bureau of Investigation Director Angelito Magno, nakahanda ang kanilang bureau para naman tugunan ng anumang request na tulong mula sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Nauna na ngang hiniling ni Ombudsman Remulla sa National Bureau of Investigation na imbestigahan ang pagkakalat ng maling impormasyon. Aniya, ang walang basihang ulat kaugnay pa rin ng kanyang kalusugan ay bahagi umano ng orchestrated campaign ng kanyang mga karibal sa politika. May ideya na rin umano ang Office of the Ombudsman sa kung sino talaga ang posibleng nasa likod ng pagpapakalat ng maling impormasyon. Ayon kay Remulla, naabot na ang limitasyon ng cyber libel kaya tinitignan nila kung saan ito hahantong.
Batay naman sa National Bureau of Investigation Chief na ang pagpapakalat ng maling impormasyon lalo na sa internet kaugnay ho ng pagpanaw ni Ombudsman Remulla ay paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012 na pasok rin doon sa jurisdiksyon ng National Bureau of Investigation para sa kanilang karampatang pagsisiyasat. Aniya, bagamat maraming hawak na personalidad ang sinasabi na nagpakalat nito, ang kanilang bureau mga kabombo katulad ng mga iniimbestigahan ukol sa misinformation at iba pang mga libelous publications, ginagawa nila ang kanilang makakaya upang maresolba ang mga ito sa lalong madaling panahon. Samantala, kuha pa tayo ng mga karagdagang balita mga kabombo sa pamamagitan ng ating news team. Itong mga pangunahing kalsada at tulay sa kabuuan ng ating bansa prioridad ng Department of Public Works and Highways ngayong taon at yung balasahan sa loob ng ahensya ay isasagawa. Meron din tayong update mga kabombo. Ito pa lang si Secretary Dizon testigo daw dyan sa isang malaking kaso sa Sandigan Bayan. Alamin natin ang kabuuan ng detalye niyan sa ulat ni Bombo Isa Cotoner. Inihayag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na kabilang sa mga pangunahing prioridad ng ahensya ngayong taong 2026 ang rehabilitasyon ng Maharlika Highway, ang pinakamahabang highway sa bansa na nagdurugtong sa Luzon, Samar, Leyte at Mindanao. Ayon kay Dizon, mahalagang mahibalik sa maayos na kondisyon ang kalsada upang matugunan ang lumalalang problema sa mga daan at tulay sa buong bansa. Dagdag pa ng kalihim na tinatayang aabot sa 16 billion ang ilalaan ng ahensya para sa pagsasaayos na naturang kalsada sa buong bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Gagang ayusin ang mga sira-sirang mga kalye at sira-sirang mga tulay all over the country, kung saan napupunta ang pera ng DPWH. Na dapat ito talaga ang inuuna. So ang unang-unang magiging priority natin ngayong 2026 sa loob nitong bagong budget ay ang pag-aayos ng mga sira-sirang mga kalye at mga tulay all over the country. And there is no highway, there is no road more important than the Maharlika Highway. Ang Maharlika Highway mula Aparian hanggang Mindanao. Ang Maharlika Highway. Ang dumadaan sa Maharlika Highway sa mga kababayan natin. Hinimok din ni Dizon ang publiko na idulog sa kanilang tanggapan kung may mga hindi pa tapos o di kaya sirang kalsada sa kanilang mga lugar upang agad nila itong matugunan. Kasabay nito, kinumpirma rin ng kalihim na magkakaroon ng malawakang balasahan ng mga opisyal ng Department of Public Works and Highways bilang bahagi ng reforma sa ahensya. Apektado rito ang mga regional directors, assistant regional directors at district engineers. Ilan sa mga opisyal ang sinibak na sa pwesto habang nagpapatuloy ang investigasyon sa umano'y manumalyang flood control projects. Ayon kay Dizon, 8 ng opisyal ang tinanggal, kabilang ang 4 na regional director, 2 assistant regional director at 2 district engineer. Meron din 3 district engineer na hindi umano pumasa sa qualification standards ng Civil Service Commission. Makikita nyo sa ating mga screen mga kabombo at ka-Star Nation ang mga kapangalan ng kabuang mga sinibak sa pwesto dito nga sa Department of Public Works and Highways. Dagdag pa ng kalihim, ilalabas sa mga susunod na araw o linggo ang mas mahigpit na merit requirements at qualification standards para sa lahat ng opisyal ng ahensya. Kaugnay yan, pakinggan natin ang tinig the Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon. We are officially relieving today for various reasons, specifically because there are ongoing investigations here, which I cannot fully disclose to you. But suffice it to say, we are investigating a lot of people in the department, and officially we are relieving 4 regional directors. Relief ito, so they are relief effective when I sign the announcement. Samantala,
Samantala, kinumpirma rin ni Dizon na siya ay titestigo sa Sandigan Bayan sa Enero 20 ng kasalukuyang taon kaugnay ng kaso ni dating kongresista Zaldico na iniuugnay sa mga umano'y irregularidad sa flood control project sa Oriental, Mindoro. Mula Okay, sa Bombo lungsod Isa? ng Maynila. Yes, Bombo Dennis. Ano yung magiging takbo ng magiging testimonya nitong si Secretary Dizon? May pahiwatig na ba siya? Knowing na hindi pa siya kabahagi ng Department of Public Works and Highways during that time na iproseso yung mga proyekto na tinutukoy diyan connected kay Zaldico, Bombo Isa. Sa ngayon, Bombo Dennis, katulad nga ng sinabi ni Secretary Vince Dizon kanina, no, ilalabas niya naman din talaga yung magiging testimonya nga niya doon sa pag-testigo niya doon sa Sandigan Bayan. At sabi niya rin sa atin kanina, no, habang nagpupulong balitaan, i-expect na nga rin din talaga natin dahil nga matatandaan, Bombo Dennis, si Secretary Vince Dizon din talaga yung unang nagrekomenda nitong kaso ni dating Kongresista Zaldico sa ombudsman pa lamang with regards nga doon sa anomalous flood control projects sa Oriental Mindoro. So yun yung ating antabayanam, no, sa January 20 sa pagharap niya nga dito sa Sandigan Bayan. At sabi niya naman, no, willing din naman talaga siya na makipagpanayam, no, lalo na sa media after niyang magtestigo, no, doon sa Sandigan Bayan, Bombo Dennis. Okay, aside from Secretary Dizon, ilan pang mga opisyal from his department ang inaasahan din na magbibigay ng testimonya, Bombo Isa? Sa ngayon, Bombo Dennis, wala pa siyang tiyak, no, na sinabing pangalan nga na titestigo dito sa magaganap na hearing nga dito sa Sandigan Bayan sa January 20. Pero isa lang nga ang tiyak na handa siyang humarap nga dito, no, kasi nga dahil siya ang kasalukuyang DPWH chief din, no, at isa nga rin siya dito sa nagpasa sa Sandigan Bayan ng recommendation with regards sa anomalous flood control project. So antabayanan natin, no, kung sino pa ba yung mga matataas na opisyal ng DPWH ang titestigo dito sa hearing nga na mangyayari sa Sandigan Bayan sa January 20, Bombo Dennis. Sige, with that, maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, basta radyo, Bombo. Bombo International News. Pumalo na sa mahigit 500 katao ang kumpirmadong napatay sa mga serye ng kilos protesta sa Iran. Batay sa pinakabagong datos mula sa mga aktivista mula sa loob at labas ng Iran, iniulat ng US-based human rights group na RANA na nabiripika na nito ang pagkamatay ng nasa 490 protesters at 48 security personnel, habang mahigit 10,600 katao naman ang inaresto sa loob na ng 2 linggong kaguluhan sa naturang bansa. Bagamat sa ngayon wala pang inilalabas na opisyal na datos mula sa mismong gobyerno ng Iran. Sa state television naman ng Iran, pinakita ang dose-dose ng bags ng mga labi na nasa ground ng coroner's office sa kabisera ng Tehran, kung saan iniulat dito na ang mga nasawi ay mga biktima ng mga insidenteng kagagawa ng mga armadong terorista. Gayon din pinakita sa footage ang mga mahal sa buhay ng mga biktima na nag-aantay sa labas ng Karizak Forensic Medical Center sa Tehran habang inaantay na matukoy ang pagkakakilanlan ng mga labi. Ikinagulat naman ni United Nations Secretary General Antonio Guterres ang mga ulat hinggil sa karahasan ng mga otoridad ng Iran at nanawagan para sa maximum restraint at iginiit ang buong pagrespeto at pagprotekta sa mga karapatan ng mamamayan para sa kalayaan ng pagpapahayag, asosasyon at mapayapang pagtitipon-tipon. Nitong linggo ay dineklara ng mga otoridad sa Iran ang 3 araw na national mourning bilang pagbibigay pugay sa mga biktima na tinawag na martyrs na napatay sa kanilang pagtutol laban sa Amerika at Zionist regime. Matatandaan sumiklab ang mga kilos protesta sa Iran noong Disyembre 28 ng nakalipas na taon bilang pagpapahayag ng kanilang galit sa krisis sa kanilang ekonomiya dahil sa record high inflation, matataas na presyo ng mga pagkain at pagbagsak ng halaga ng riyal. Mabilis na lumawak ang mga protesta hanggang sa ipanawagan na ang pagwawakas ng kasalukuyang regime na namumuno simula pa noong 1979 Islamic Revolution.
Inakusahan naman ng Iranian authorities ang US at Israel ng pagpapalala ng kaguluhan sa kanilang bansa at nanawagan ng nationwide rally para kundinahin ang umano'y teroristang aksyon na pinangungunahan ng Amerika at Israel. Simula naman nung araw ng Huwebes, naputol ang daloy ng impormasyon mula doon sa Iran dahil sa internet blackout. Nagbabala rin ang Iran sa Amerika na kanilang tatargetin ang mga base militar ng US sakaling magbanta si US President Donald Trump na manghimasok sa ngalan ng mga protesters sa Iran. Karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, matapos nga ang Angelus Prayer sa St. Peter's Square sa Vatican itong linggo, ipinagdasal ng leader ng simbahang Katolika ang kapayapaan sa Middle East, partikular na sa may Iran at Syria, kung saan nagpapatuloy ang tensyon na patuloy ring kumikitil ng maraming buhay. Ipinagdasal din ng Santo Papa na unti-unti ay maging mabunga ang dialogo at kapayapaan para sa pagkamit ng pangkalahatang kabutihan ng buong lipunan. Simula nga po noong Disyembre ng nakalipas na taon, ang Iran ay nakakaranas ng panibagong mga demonstrasyon laban sa kasalukuyang regime na kumalat na yan sa maraming probinsya ng Iran hanggang sa nauwi sa kaguluhan kung saan pumalo na sa 500 ang napaulat na nasawi. At ipinapanawagan din ang pagwawakas na ng kasalukuyang regime. Habang sa Syria naman, nakakaranas ng malawakang labanan sa mga nakalipas na araw sa pagitan ng army at ng Kurdish forces sa northern city ng Aleppo. Isinama rin ng Pontiff sa kanyang dasal ang mga naghihirap na naiipit sa gyera sa Ukraine at muling binuhay ang panawagan para sa pagtatapos ng karahasan at panibagong mga hakbang para makamit ang kapayapaan. Ginawa nga ni Pope Leo XVI o XIV ang panawagan sa gitna ng panibago na namang mga pag-atake sa Ukraine, partikular na po sa mga pangunahing energy infrastructure ng Ukraine sa gitna yan ng pag-igting pa ng malamig na panahon doon, kung saan pinakapektado dito ang mga sibilyan. Pa tayo mga kabombo, mga Kastar Nation, ng mga karagdagang report mula sa ating news team. Yung posibleng paglabag ng prangkisa ay itinatag na yung solar firm na pag-aari ni Representative Libiste ay iniimbestigahan na ho ng Office of the Ombudsman. Alamin natin ang update niyan ng ating reporter sa Office of the Ombudsman, si Bombo Grant Hilario. Iniimbestigahan na ngayon ng Office of the Ombudsman ang posibilidad sa paglabag ng prangkisa sa kumpanyang Solar Power na itinatag ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste. Ito mismo ang ibinagi ng kasalukuyang tanod bayan na si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla sa isang pahayag. Anyaya, gumugulong na ang investigasyon kontra sa naturang mambabatas hinggil sa manoy violation of franchise ng kumpanyang iniugnay sa kanya. Sinasabing hindi raw aprobado ng Kongreso ang nagrap na pagbebenta sa prangkisa ng kumpanya ni Congressman Leviste, git ng Ombudsman. Batay sa batas na nag-aproba at nagbigay ng prangkisa sa solar company ng mambabatas ay hindi maaaring ibenta ang kumpanya o controlling interest nang walang approval ng Kongreso. Ito'y taliwas sa umano'y pagbebenta ni Congressman Leviste sa power firm na bilyon-bilyong halaga o malaking bahagi ng kanyang shares sa kumpanya. Kung kaya't ayon sa Ombudsman, posibleng ginagamit ng kongresista ang usapin sa manamalyang flood control projects upang ibahin ang usapan at hindi mabaling sa naturang issue. Kung maaalala, si Congressman Leviste ang isa sa mga nagpayag na may hawak ng kopya sa sinasabing Cabral Files na may listahan ng mga nakinabang sa infrastructure projects ng gobyerno. Hamon naman ni Ombudsman Remulla sa mambabatas na sabihin na lang nito mismo ang nilalaman sa hawak nitong dokumento. So what does it prove? What does it prove? Why the urgency? Ano bang kailangan malaman doon? Siguro siya magsabi kung ano laman no, na dapat pinapansin natin. Di ba? Eh, manggagaling sa kanya, tapos sasabihin niya, bibigyan niya kami ng duda yung aming pagkatao dito. Sabihin niya kung ano problema. Di ba? Eh, bibigyan niya ng motibo na parang wala kaming ginagawa. Eh, araw-araw, nandito lang naman kami. Ipunta siya rito. Marami haharap sa kanya rito. Ang tao nandito, lahat may trabaho. Pwede humarap lahat yan. Habang ayon naman sa kanya na kanilang pinag-aaralan pa ang tamang proseso
sa pagbubukas ng tinagurian at kontrobersyal na Cabral Files. Nais anya raw matiyak muna nilang magiging maayos ang proseso upang walang maging issue sa oras na buksan ang hawak na computer ng namayapang former Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral. Ano lang yung computer niya, pinag-aaralan pa namin kung yung proseso sa pagbubukas ng files. Yung proseso para walang masabi. Ay, hindi ka kaya. Gusto mo, authenticated yan. Sino dapat ang humarap para buksan mo yan? So, binubuo namin yan. Ay, baka magkita kami ni Secretary Vince at pag-uusapan namin yung proseso na gusto namin. At siguro, kakausapin ko na rin si Commissioner Cordoba ng COBA para at least yung mga agencies na dapat nakatigil, titigil. Hindi namin yung ginagalaw. Hindi pa namin ginagalaw. Bukas naman ang tanggapan ng Bombo Radyo para sa panig ng nabanggit na kongresista na sasangkot sa naturang issue. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Bast Radio Bombo! Oras natin 24 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Tayo ng mga update sa Kamara de Representantes. Itong si Representative Asidre ay sinasabing anumang impeachment laban kay Pangulong Marcos ay dapat na nakabatay sa konstitusyon. Deputy Speaker Puno, meron ding pahayag ukol sa pagsuporta doon sa naging pahayag nga ni Senator Lacson na sinasabing wala pang malinaw na ebidensya na magdidiin sa dating House Speaker na si Martin Romualdez. Alamin natin ang ulat ni Bombo Anali Soberano. Bombo Dennis, uunahin ko muna itong naging pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro kung saan kanyang ibinunyag na mga DDS ang umano'y nagpaplano na mag-file ng impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tinukoy ito ng isang mambabatas na ayon sa report, mga supporters ng Vice President o ni Vice President Sara ang nais na mag-file ng impeachment. Sinabi ni Castro dito sa press briefing sa Malacanang na batay sa impormasyon, nais lamang ilihis ang issue laban kay Vice President Sara na nasasampahan din ng panibagong impeachment complaint sa Kamara. Kumpiyansa ang palasyo na hindi uusad ang impeachment complaint laban sa Pangulo, lalo at hindi ito nagnakaw ng pera at walang ginawang questionableng paggasta ng malaking pondo, hindi kagaya sa pangalawang Pangulo na sangkot sa controversial na confidential at intelligence fund anomaly. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Ang paglalabas ng balak ng mga supporter ng mga Duterte na magsampa ng impeachment. Nasabi ng iba, ito para makaiwas di umano ang Vice Presidente sa mga isyong pag-ustay at mga di umanong pagtanggap ng pondo, milyong-milyong pondo mula sa mga drug lords. So mas magandang masagot po yan. At ang Pangulo naman, handa naman po sa lahat ng pagkakataon dahil siya po ay gumagalang sa konstitusyon, gumagalang po siya sa proseso. Pero kung pag-usapan po natin ay breach of public trust, lalabang ito tungkol sa di umanong pagpirma sa mga sa GAA. Ang Pangulo po, unang-una, hindi po siya nagnakaw ng pera. Pangalawa, siya po ang nagpapaimbestiga sa mga maaanumalyang flood control projects at maaaring naging sanhi ng korupsyon. Pangatlo, wala po siyang Mary Grace. Yan. Binigyan din naman ni House Committee on Higher Education Chairperson Representative Judah Sidre ng anumang hakbang upang ma-impeach si Pangulong Marcos ay dapat mahigpit na nakabatay sa konstitusyon at suportado ng malinaw at kapani-paniwalang ebidensya. Ayon kay Asidre, hindi dapat ibinabatay sa chismis, pampulitikang pressure o ingay ng impeachment ng isang nakaupong Pangulo. Anyang may tungkulin ang Kamara na kumilos ng may pag-iingat, pagiging
batas at paggalang sa mga institusyon ng pamahalaan. Samantala, sinuportahan din ni Deputy Speaker Ronaldo Puno ang pahayag ni Senator Ping Lacson na walang ebidensyang nag-uugnay kay dating Speaker Martin Romualdez sa kontrobersyal na flood control. Ayon kay Puno, dapat nakabatay sa malinaw na ebidensya at due process ang anumang investigasyon, hindi sa haka-haka o pampulitikang pressure. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, 20 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Natukoy na ng Department of Interior and Local Government ang mga personnel ng Bureau of Fire Protection na umano'y sangkot sa multi-million peso kickback scheme na nangyari sa naturang kawanihan. Ayon kay Interior Secretary John Vic Rimulya, 2 senior official ng Bureau of Fire Protection ang sangkot dito at kasalukuyan ng iniimbestigahan. Ang bagong kickback scheme, ayon kay Rimulya, ay ang umano'y pagbebenta ng mga fire extinguisher doon sa mga commercial establishments na may napakataas na presyo at ibinubulsa naman ng naturang mga opisyal ang malaking kita rito. 3 beses umano na mas mataas ang ipinapataw na presyo sa bawat ibinebentang fire extinguisher. Ayon pa kay Rimulya, inalis na rin ang 2 opisyal at hindi na pinangalanan muna ang naturang mga individual habang nagpapatuloy ang investigasyon at hinahawakan ng Bureau of Fire Protection ang iba pang impormasyon hinggil sa naturang issue para sa malalimang pagsisiyasat laban sa kanila. Dating naka-assign ang mga ito sa National Capital Region at Quezon City Fire District ng Bureau of Fire Protection. Maliban nga sa naturang modus operandi, ibinunyag din ni Rimulya na may mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at inspector na namimilit doon sa mga business owners na mag-hire ng mga contractor para naman mag-install ng mga sprinkler. Ayon pa sa kalihim, nakakatanggap umano ang mga ito ng malaking komisyon kapalit ng serbisyo at kontrata. Una nang tinukoy ng kalihim ang Bureau of Fire Protection bilang isa o yung pinaka-corrupt na ahensya sa ilalim ng tanggapan ng Department of Interior and Local Government, kasabay ng pangakong lilinisin niya ang naturang kawanihan at papairalin ang disiplina sa kanilang mga kawani. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report dahil mayroon pa raw pong 10 mga mamahaling sasakyan ni dating Congressman Elizalde Co ang patuloy pa rin pinaghahanap ng PNP Highway Patrol Group. Kaugnay niyan, may live report si Bombo Bea Piniza. Patuloy na hinahanap ng Philippine National Police Highway Patrol Group ang 10 iba pang luxury cars ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico na siyang napag-alamang nabatay na rin sa mga nakalap na impormasyon ng naturang unit. Sa 10 balitaan, nilinaw ni Highway Patrol Group Director Police Brigadier General Hansel Marantan na hindi lamang 12 ang mga sasakyan ng dating kongresista, ngunit 24 umano ang kabuang bilang ng mga sasakyan na siyang dapat pang imbestigahan ng mga otoridad. Gayaan niya ng ginawa ng kampo ni Co sa kanilang mga air assets, mistulang itinatago rin anya ng mga tauhan ng dating opisyal ang iba pang mga sasakyan na siyang subject for investigation ng mga otoridad. Kung talagaan niyang walang kinalaman si Co sa mga flood control anomalies at mula sa malinis sa transaksyon ng pinanggalingan ng mga naturang sasakyan, bakit anya hindi pa ito suko ng kanilang panig nang matapos na ang tanong hinggil sa legalidad ng mga high-end cards na ito. Kaugnay niya, pakinggan natin ang mga bahagi na pahayag ni Police Brigadier General Hansel Marantan, ang direktor ng Highway Patrol Group. That we are pointing it out. Actually, that motor vehicles, hindi lang naman yan 12 yan eh. It's more than 24 ang mga dapat ma-examine dyan. Pero because of, magaling din sila eh. Tinatanggal nila yung mga sasakyan at tinatago from one place to another. Like the one that you have mentioned, yung mga air assets nila. Nung the IC guy, was trying to go deeper on the investigation. Suddenly, nawala yung mga air assets for some reasons. No, nawala yung mga air assets na yun. So there's malice dito sa mga investigation na ito. Bakit di mo i-surrender yung mga motor vehicle, subject of the investigation para matapos na? Ang problema, some of their mga advisors, they're concealing it. Kaya nahirapan yung mga investigators. Tapos magpapaulang kayo ng harassment.
12 mga sasakyan na nasa kustudiya ngayon ng Independent Commission for Infrastructure habang 2 pang sasakyan ang nasa garahe ng condo building kung saan namataan ng mga high-end cars ang kasalukuyan namang hawak ngayon ng mga otoridad. Sa kabila nito, imbis na magbigay ng ultimatum at bilang araw ayaw na rin anya ng pulisya na magbigay pa ng takot o maging dahilan pa ng panghaharas, ay nakiusap na lamang ang Highway Patrol Group na ibalik na ang mga sasakyan dahil hindi rin anya magiging maganda ang kahihinatnan kung sakali mang maabutan ang mga ito na minamaneho sa lansangan ang mga luxury cars. Kaugnay yan, pakinggan natin muli ang tinig ni Police Brigadier General Hansel Marantan, ang Director ng Philippine National Police Highway Patrol Group. Kami sa mga drivers, surrender nyo na yan. Baka abutan pa sa inyo. Hindi rin naman ninyo magagamit yan dahil huli hindi naman kayo sa kalsada. At hindi rin naman ninyo may ibebenta yan. Pag inabutan pa sa inyo, kayo pa ang mananagot. However, inihayag rin ni Marantan na buong tapang nilang haharapin ang mga kaso na isasampa umano ng kampo ng dating kongresista at handang magpakita ng mga sapat na dokumentong susuporta sa kanilang ipinaglalaban na dumaan at nasa tamang proseso ang kanilang ikinasang operasyon. Live mula dito sa Camp Crame sa Quezon City, ito si Bombo Bea Piniza. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Hasta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman, nangako si Department of Agriculture Secretary Francisco Teo Laurel Jr. ng mas mahigpit pa na monitoring sa presyo ng agricultural products habang patuloy na tumataas ang bilang ng mga retailer na pinapandalahan ng mga show cause order dahil sa paglabag sa maximum suggested retail price. Ayon sa kalihim, bagaman buong bansa ang ginagawang inspeksyon, mahigpit na tututukan ang mga palengke sa Metro Manila, Cebu at Davao kung saan napapansin ang anyay bigla ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Sa ngayon ay lalo pang dumami ang bilang ng mga retailer na pinapadalhan ng show cause order o pinagpapaliwanag dahil sa hindi pagsunod sa ipinapataw na maximum suggested retail price. Kasabay po yan ng regular na inspeksyon na ginagawa ng Department of Agriculture at ng Department of Trade and Industry. Ayon sa kalihim, hihingi na anya sila ng summary ng pagpapaliwanag ng bawat retailer upang kanyang mapag-aralan ang mga ito. Nais ng kalihim na matukoy ang lahat ng mga ginagamit na rason ng mga retailer upang maaral ang lahat ng mga kasong maaaring isampa laban sa kanila. Hindi anya matatapos sa pagpapadala lamang ng show cause order ang mga serye ng inspeksyon ng Department of Agriculture at sa halip ay nais niyang makitang may makasuhan at gumulong ang pagdinig sa mga naturang kaso. Samantala, maging ang mga retailer na mapapatunayang nagbibigay ng maling impormasyon ukol sa kanilang mga paninda at sa mga inilalatag na presyo ay sasailalim din sa imbestigasyon. Sa puntong ito ng ating balitaan, nakuha na natin ang ulat ng ating mga himpilan. Grupo ng mga magsasaka nagsampa ng graft at administrative complaint laban sa Bureau of Plant Industry at Bureau of Customs dahil na rin sa paglabag sa pagpapatupad ng import ban. May balitang Bombo Radio Dagupan. Nagsampa ng kasong graft at reklamong administratibo ang Federation of Free Farmers sa opisina ng Ombudsman laban kay Bureau of Plant Industry Director Glenn Panganiban at Bureau of Customs Commissioner na si Ariel Nepomuceno dahil sa paglabag sa Presidential Order at Customs Modernization and Tariff Act. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Leonardo Montemayor, ang chairman ng Federation of Free Farmers, kanilang inihay dito noong Biyernes dahil sa hindi pagpapatupad na Executive Order No. 93 o ang pagbabawal sa pag-angkat ng Pilipinas sa loob ng 2 buwan. Aniya, pinayagan kasi ng Bureau of Plant Industry na makapasok ang halos 340,000 metrikong tonelada noong Setyembre ng nakarang taon. Katumbas ito ng legal na pumasok noong Agosto. Aminado rin ang Bureau of Customs na kabilang sila sa mga pumayag sa pagpasok nito. Bagaman hindi saklaw ng kautusan ang specialty rice, subalit umaabot lamang ito ng 25,000 metrikong tonelada. Gid pa ni Montemayor, nagdulot ito ng pagbagsak ng halos 7% ng palay noong unang buwan ng import ban at lalong ibinao ng mga magsasaka sa pagkalugi. Lumalabas din sa kanilang panig na nagkaroon ng
panuloko sa mga magsasaka matapos ipangako ang mahigpit na pagpapatupad nito. Maliban naman sa kanilang isinampang kaso at reklamo, hiniling din nila kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla na ang pagpataw ng preventive suspension laban kanila Panganiban at Nepomuceno at sa mga sangkot pang mga tauhan upang hindi makaiwas sa mga kinakaharap na kaso. Magbibigay po ng ng signal o leksyon sa lahat po ng ahensya ng gobyerno natin na maging seryoso po dito po sa implementation po ng mga legal orders. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Department of Tourism naman nakipag-ugnayan na sa Department of Trade and Industry at tiniyak na mahigpit na binabantayan ang posibleng overpricing sa panahon ng Sinulog festivities. Kaugnay niyan may report ang Star FM Cebu. Mahigpit na binabantayan ng Department of Tourism 7 ang posibleng overpricing sa panahon ng Sinulog upang matiyak ang patas, makatarungan at tapat na presyo sa mga serbisyong tinatamasa ng mga bisita at turista. Sa pagtatanong ng Star FM Cebu kay Department of Tourism 7 Officer in Charge Regional Director Jelana Asis Dimpas, sinabi nito na hindi lamang tuwing Sinulog nagkakaroon ng insidente ng overpricing kundi maging sa iba pang mga malalaking kaganapan. Gayunman, karamihan umano ng mga reklamo ay nagmumula sa mga hindi rehistradong operators, partikular na ang mga activity operators. Anya agad na kumikilos ang ahensya sa pakikipag-ugnayan sa Department of Trade and Industry at lokal na pamahalaan upang imbestigahan ang mga kasong kalin tulad nito. Sinabi pa ni Director Jelena Asis Dimpas, nagsasagawa rin ng proactive measures ang ahensya tulad ng planning sessions at dialogo upang matiyak ang patas na presyo ng mga serbisyo. Binigyan din pa nito ang kalaghan ng mga aktibidad tulad ng sinulog sa pag-akit ng mga turista at pagpapalago ng turismo sa rehiyon. Binanggit pa niya na sa kabila naman ng mga hamon, tiwala silang magpapatuloy ang mataas na bilang ng mga bisita at magdudulot ng positibong epekto sa mga komunidad. Inihikayat din ito ang lahat na magtulungan upang masigurong magaan at makatarungan ang karanasan ng bawat isa. We expect that we once again have the same not just numbers but positive impact. So we expect that visitors would come as how it's always been in the past Januaries, and that we will continue to bring value to the communities that we serve in island destinations or in destinations. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, dagdag na sahod para sa Northern Mindanao at yung mga manggagawa ho dyan ay may reaksyon yung ilan ho ng mga stakeholders. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio, Cagayan de Oro. Tinawag ni dating National Labor Relations Commission NLRC 8th Division Commissioner Attorney Proclo Sarmen na Consuelo de Bobo ang bagong wage order na inilabas ng Department of Labor and Employment o DOLE sa Northern Mindanao. Sa panayam ng Bombo Radio, diretsahan niyang sinabi na kontrolado ng administrasyon, mga politiko at negosyante ang mga miyembro ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB, kaya't hindi na ibibigay ang tunay na living wage na kailangan ng mga manggagawa. Batay sa Wage Order number 24, madaragdagan ng 39 pesos ang minimum daily wage ng mga non-agricultural at agricultural workers sa rehiyon, ngunit ito ay ipatutupad sa dalawang tranche. Ang unang dagdag na 25 pesos kada araw ay sisimulan sa Enero 16, habang ang natitirang 14 pesos kada araw ay ipatutupad pa lamang sa Mayo 1 kasabay ng Labor Day. Sa kabuuan ng arawang sahod ng manggagawa ay aabot na sa 485 pesos o hanggang 500 pesos depende sa uri ng negosyo at lokasyon. Malayo pa rin ito sa hinihiling na 1,200 minimum living wage ng mga manggagawa sa Northern Mindanao. Kontrolado despite the fact living wage which is about estimated to 1,200 to 1,400
Upon every time nga mo issue og wage order ang RTWPB sa Pilipinas, no? Including NCR, below poverty threshold. Ang nagkontrol ni ini ang administrasyon, mga politiko, because these politicians are really businessmen. If not businessmen, they're supported by the business sector. Si former NLRC 8th Division, Northern Mindanao Commissioner, Attorney Procolo Sarmen. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang Victoria sa Australia ay sinailalim na po sa state of emergency dahil sa malawakang bushfire na pinalala pa ng matinding heatwave doon. Samantala, meron na pong isang individual ang naitalang nasawi. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Star FM Iloilo. Nasawi ang isang tao at mahigit 300 ari-arian ang nawasak sa malawakang bushfire na pinalala ng matinding heatwave sa Australia. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Denmark Swede, Star International Correspondent sa Australia, sinabi nito na umabot sa 42 degrees Celsius ang temperatura dahilan ng mabilis na pagkalat ng apoy. Ayon sa kanya, mahigit 350,000 na ektarya ng lupain ang nasunog sa buong estado. Idineklara na ang state of emergency sa Victoria habang libo-libong bombero kasama ang mahigit 70 sasakyang panghimpapawid ang patuloy na nakikipaglaban sa sunog. Pinayuhan ang mga residente sa mahigit 100 komunidad na lumikas at nakahanda ang mga evacuation center para sa mga apektadong residente. Yung type of topography at saka yung vegetation dito kasi yung tinatawag namin eucalyptus. If you're not familiar sa eucalyptus tree, marami yan dito. Yung eucalyptus tree is oily. Plus the fact na mayroon kang heat wave, plus yung lakas ng hangin. Para sa Bombo Network News, it is Star DJ Charlie, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas man o Mindanao o kahit sa ibayong dagat. Dapat updated ka. Maaari itong matunghayan sa Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live ng ating 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Dito nga sa bahagi po ng Luzon, masusubaybayan ang mga palatuntunan kagaya dyan sa probinsya ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Sa probinsya ng Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Samantala sa City of Pines at ganoon din sa kabuuan ng Cordillera Administrative Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Baguio. At maging dyan sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi at dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Diyan pa rin po sa Luzon area, partikular na po sa may Cagayan Valley Region, maaari niyo pong tutukan ng Bombo Radio Tugigaraw. Habang diyan naman po sa may Ilocos Region, maaari niyo rin pong antabayanan ng Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang diyan sa may Bicol Region, maaari niyo rin pong tutukan ng Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming nalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation.
We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Check naton ang balita kaupod sa kay Bombo hanaan sa security measures para sa Dinagyang Festival hindi mapektuhan. Apisar nga nagbago ang liderato sa Iloilo City Police Office. At the same time, istoryahan taman karon sa aton sining mga kabombo ining pag-relieve sa kay District Engineer Roy Pacanan. Ang information sini naton nga nakuha diri Banwa is that nga malawig na kuntani ning tsimpo do mga pila na ka bulan sini ang reassignment for District Engineer Roy Pacanan, no, para nga makaano siya makumpleto niya ang kulang sining experience niya sa mga niya ginapakumply sa Civil Service Commission. Ngayon siya ang ma-assistant district engineer, and ang information naton nga nabaton is that nga may ara ini siya sa new assignment sa aton sining mga kabombo kag sa kung sino naman ang bag-o sini iyang mapungko bilang district engineer. Na information sini naton Banwa is that nga daw from Luzon area ni, no, nga wala iya sang political acquaintances bla. Nga ti rekomendasyon man sa bahin karon sa Department of Public Works and Highways. Ibantayan ta kung sino ini Banwa sa aton sining pagpangalagad si Congresswoman Jam Baronda ang nagpagwa man sa iya sining statement diri pinaagi sa iya sining social media account, no, nga ti amo na nagasuporta karon sa kay District Engineer Roy Pacanan, no, naga-extend siya sa iya sining sincere gratitude and commendation sa kay District Engineer Roy Pacanan pinaagi sa iya sining exemplary leadership and steadfast service bilang OIC sa DPWH Iloilo City District Engineering Office. Nangin instrumental kag nangin effective ang pagka-professional, ang iya sining technical competence kag unwavering commitment sa public service man kuno sa pag-implementar sa mga critical infrastructure projects diri sa syudad sang Iloilo. No, sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Confident diri ang kongresista nga sa next assignment ni District Engineer or former ICDO Head Engineer Roy Pacanan nga magapaday ni siya nga magaserbe sang kasubong disiplina, professionalism kag sense of duties, no, or duty nga may ang qualities kid sang
isa iya ka head of office nga kung sa diinti competent, may integridad kag may may kaisog sa pagatubang sa mga issues man sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Nagpasalamat ang kongresista. Balya, thank you Engineer Pakanan for upholding the highest standards of public service and for setting an example worthy of emulation in the Iloilo City District Engineering Office. Your service has strengthened not only our infrastructure but also the public's faith in honest and principled governance. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Oras naton 5 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Way isang pagbag-o sa security measures nga ipatuman sa Iloilo City Police Office. Apisar nga may ara na inisang bag-o nga liderato. Si Bombo Hana Andasa may follow-up report. Bombo Hana, please go ahead. Wala sang pagbago sa mga security measures para sa may palaaboton ng dinagyang festival mo siyang diri man sa may siyad ng Iloilo. No, diri kay outgoing director of Iloilo City Police Office, Police Colonel Kim Ligada. Nahibaluan nga sa naligang semana, again, relieve diri si Police Colonel Ligada bangod man sa ining investigasyon kag kaso masubong sa ining kay Vice Mayor of Dueñas, si Ayn Paz Lamangza, na isama diri sa mga na-relieve si Police Colonel Kim Ligada kag ang hepe iya sa La Paz Police Station, si Captain Delgado. So subong man ang pamangkot diri kung naapektuhan lang mga security measures nga gipatuban na kay tihalin pa sa bulan sang Setyembre o Oktubre, nagaplano na ang Iloilo City Police Office kaupod man si Mayor Isa Treñas at Iloilo City Government sa mga ipatuman iya nga mga security measures sa may syudad sa Iloilo sa ining dinagyang festival. So, tika na na semana, gina-relieve ini, but then nagpasalig din rin ang director at going director na wala sa gihapon sang pagbago sa mga security measures kay patuman, and also si na-mention ni Joy Santiago Gurzal, ang spokesperson ni Mayor Isa Treñas last time, o last week nga nag-ayo man dali si Mayor Isa Treñas kay Police Regional Office Director, Police Brigadier General Josefina Ligan, nga kung pwede nga si Sir Ligada lang sa gihapon ang magpanguna o mag-assist pala sa ining mga kapulisan sa Special Task Group o STG dinagyang 2026 nga mga assignment diri sa mga syudad sa Iloilo. Kagagin hatag man ini ni Director Ligan nga pasugtan natin mag-assist din man sa Police Colonel Kim Ligada sa ining nasambitan man nga palabuton nga festival. Nagpasalig man diri ang nasambitan man nga director nga ang any other man nga mga operations, just like bag operation, illegal bag operation sa syudad, ang sustain sa gihapon na maintain sa gihapon sa ining incoming OIC o OIC subong si Police Colonel Roland Buelacao sang ICPO. Ay kag ginakaaga matapos ini nga may flag ceremony sa may Iloilo City Hall, hatagan man diri sang award, a certificate of commendation sa Police Colonel Kim Ligada kag pila pa ka mga police officer kang kay Molo Police Station o Iloilo City Police Station for Commander Police Captain Inot kag si Iloilo City Police Station 10 Welcome Bell kag ang City Drug Enforcement Unit o CDU sa pagpanguna man niya ni Police Captain Jimeno. So ini man na tanan bomot siya mga nahatagan man sa award and dalaman diri nga ipagpasalig man ng kapulisan nga mangin goal o kung ang goal nila diri man nga mangin drug free na ang tanan mga barangay sa Iloilo subong man nga tuig 2026. Kagdubang man diri exact man sa dinagyang palabuton may ara man sang palabuton nga mag-host diri ang siyudad ng Iloilo sa ASEAN Summit diri sa bulan sang Pebrero. So ini man ang sa second na pamangkutan diri kay kita ko ini nga event kamusta ang security measures, but then kasalig diri man sang ni Ligada nga mangin na maintain sa gihapon kag ang plano ang dayon ng sa gihapon sang pasinuman ang mabulos man sa presto bilang direktor sa Iloilo City Police Office. Ibabatid natin ng pahayag ni Police Colonel Kim Ligada. So no less than our DRDO ang
subong nagaguide sa Iloilo City Police Office kag kung ano ang mga major events si Juan Gimano, si Atong Deputy Regional Director for Operations ang nag-head, no? And as of now, ang tanan niya mga preparations in these major events such as Dinagyang, ang aton nga upcoming ASEAN, there will be at least 3 meetings to be conducted here sa Iloilo City as the host, and all is already set, no? Ang aton mga preparations. Ang Dinagyang may mga augmentation personnel kita from all over the Region 6 that will be sent here, augmented here sa Iloilo City. So far, mayo man ang aton yung pag-secure sa mga events. From all over the Region 6 that will be sent here, augmented here sa Iloilo City. So far, mayo man ang aton yung pag-secure sa mga events. So may mga may mga stoppage kita sa mga operations natin sa city in terms of operations against drugs and liban pa nga mga activities sa city? Wala sang it will be a sustained operations, no? Ang ato, especially on illegal drugs. I don't want that our momentum will be slowed down or halted by turnover of administration, no? Ang aton nga mga personnel, especially ang mga stations and our field units are still up to the task. Amo na gini ang priority naton ang away sa illegal nga droga, and ang ato nga DRDO has the same direction. Ano main thrust sir upon assumption of office na-reveal niya sa inyo? Main thrust ang ato nga DRDO? Siguro si Sir lang ang makapansin, no? Ang basta sa subong, habang wala pa sang permanent nga magapungko, based on our procedures, ina-take over anay ni DRDO. Na batiang nangin pahayag ni Police Colonel Kim Ligada, ang outgoing director sa Iloilo City Police Office, Bombo Cham. So, why pa sang permanente ring nga mga pungko nga ICPO director? Wala pa, Bombo Cham. Ano ang matabo sa kay Police Colonel Rolando Bulalakaw? Diin siya diin siya maopisina dito sa Police Regional Office 6 o kundi sa ICPO? Dira man sa may ICPO but OIC, but since ka DRDO ini siya Bombo Cham officer in charge sa may ICPO. Kay last time according diri kay Ma'am Sheriff Pilaga Rizal, kay Mayor Isa Treñas, magkahatag pa sang 3 ka mga pangalan sang kapulisan, si Police Brigadier General Ligan nga i-recommend diri kay Mayor Isa Treñas, and si Mayor Isa Treñas ang magpili kung nasinogid man ang magbulos bilang director gid sang ICPO. Pero nakamuno ikaw nga naghingyo si Mayor Isa kay General Ligan ngati kung pwede mapabili lang anay si Colonel Kim Ligada sa ICPO. Bilang sa part lang to Dinagyang Bumutsam. Kaya since from the first day sila iniduhan ni Police Colonel Ligada kag ni Mayor Isa Treñas ang nagplano man for security measures sang Dinagyang. Mag-amo sini okay man lang ina, pero ti dapat kung may relief order na siyempre may mabulos na kuntani dira kadamo sang competent nga mga opisyal sa PRO6 to pahangin man lang bumbuhan may ideya na ikaw kung sanday sino ining 3 ka mga pangalan nga i-recommend ni Mayor Inday Raisa Treñas for being the new ICPO director? Subong Bombo Cham, wala pa gid sang ginapagawa diri nga mga initial names sang kapulisan ang 3 ini nga i-recommend for director of ICPO, but then this week siguro mapagawa man ina. Focus na isa, no? Focus sa Dinagyang. Kung sino man ang mapungko dira or si Sir Kim Yapon ang
madumala sang security measures, why man ta kinasang problema sinadraya nga aton man lang sinadri nga safe, ma-maintain ang law and order, peace and order throughout sa dinagyang festival hasta nga matapos ang highlight. Kag tanan-tanan sini mag-enjoy. Hindi lang kaya ang mga tumandok diri, pati na ang mga pangayaw nga ti grabe ang expectations nila basta maghambal kaya nga dinagyang festival. For sure nga isa ini sa mga mangin memorable and unforgettable nga moment nimo kon makabisita kadri kon pangayaw ka sa bahin sang syudad and also probinsya sang Iloilo. Tama gid Bamasyam. So ini man ang subong lamang isundon gid lamang ang mga security plan and patuman mismo sa tigan sa dinagyang festival. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat sa liwat, Bombohana Andaza. Di kay nagapangabayang aton sining alkalde ang ang pagbalay sang security measures kaupod si Colonel Kim Ligada, although nga may ara na kita sa officer in charge nga magapungko or mag-akto bilang aton sining city director ti bangod sa request gani lauman ta nga ti sa gyapon ang presensya ni Colonel Kim Ligada, no, ang makita naton during this dinagyang festival. Kag kunara man si Colonel Rolando Bulalakaw, ti mas labing mayo sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo para nga mabatyagan man naton nga secure kita kag hindi kita iyam lang magsagad ka ningas-ningas kung diin sini iya nga base kung ginakibang ka kung ano matabo sini simo ti kun ang aton man lang sinadri nga mapasiguro nila nga secure ang mga tawo, ang pumuluyo, ang mga performers, ang mga bisita para nga dulo diretso ang aton sini nga pag-celebrar sa dinagyang Festival 2026. 16 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa aton sining pagpangalangan padayon sa Bombohanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang Iloilo Provincial Government kaupo ng IPPO mas pasang karon kag hugton ang pagbantay sa mga puerto sa probinsya sa Iloilo para nga hindi makalusot iya ang illegal nga droga kay may posibilidad man basta gani nga may mga celebration, may mga activities, no? Ti hampang gini sa mga nagapalaptas ang illegal nga droga nga sudlon para iyang ini sila ang makanegosyo sang ila sining ginadumili sining karon nga negosyo mano ang pagbaligya sa illegal sining nga droga. Ti dapat para hindi makasulod anong himuon? Ti dapat bantay sarado na ang mga puerto nga pwede palusutan sang supply sang illegal sining nga droga kay hindi man lipod si balo sa mga kabumbo naton nga ang syudad kag ang probinsya sa nga Iloilo way man kita driya sang may natumod sini banwa nga naga-manufacture, no, or any illegal drug laboratory driya sa bahin sa syudad kag probinsya sa nga Iloilo kunti bangod man nga kita di alagyan sa aton sini nga mga kasimanwa kag madamo sa mga ports diri sa aton nga sarang palusutan ti amo na nga nagaduging sa gyapon ng illegal sini nga droga. Pero ti dapat bantayan or diri ni nagasulod ang aton sini iyang gobyerno kag subon mang aton sini nga mga law enforcement agencies katulad ng lamang sa Philippine National Police and the Philippine Drug Enforcement Agency nga pasiguraduhon nga way sang spillover or may magpasulod diri sa illegal drug sa aton sini iyang lugar. Check tabla si Bombo Paulina Piliora. Bombo Pau sa report, please go ahead.
Ginaduso diri Bamwacham ni Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. ang pagpatukod sining mga gagmay nga mga operation center sa tanan diri nga ports of entry sa probinsya sa Iloilo para mas hugot ang monitoring kag mapungkan ang pagsulod sa illegal nga droga bago nagapadayon sa gihapon ang pagduging no sang illegal drugs bisan pa halos nga gin-declare na or recently may ara man diri sang drug cleared na ang mga kabarangayan abi sa probinsya sa Iloilo. Sunod diri sa gobernador, iya ginpayag nga ang ini nga proposal ang aprobado sang Provincial Peace and Order Council o kun ang PPOC kag sang Regional Peace and Order Council o kun RPOC kung sa diin ang chairman ang diri si Gov Toto kag naghatag na ini or kung sa diin naghatag na ining PPOC kag ang RPOC sang authority sa Iloilo Provincial Government nga maghatag sang pondo kag manpower para sa nasambit man nga operation center. Apisar suno sa gobernador nga may ara sa mga sniffing dogs nga naka-deploy sa mga pantalan apang hindi kuno ini siya enough no nga makabantay sa mga puwerta ilabi na gid sa mga roll on roll off o kunro reports nga hindi diri entirely no mapaidalom sa x-ray insunod man diri sa iya nga ang pondo para sa operation center magahalin sa peace and order budget sang Iloilo Provincial Government kag ang proposal nagasunod man ini siya sa report no sang Philippine National Police o PNP kag sang Philippine Drug Enforcement Agency o kunang PDEA nga padayon sa gihapon ang buy-bust operation sa probinsya bisan pa nga isa na lang ka barangay ang wala pa diri madeklarar Bambocham. Suno kay Gov Toto ang drug trafficking sa Iloilo do hindi man ini siya kag do possible based man diri sa mga meetings nila nga hindi man ini siya siling organized gid ang nagasulod kundi mga gagmay bala binulto nga nagasulod man diri nga mabudlay gid nga madakpan bangod ban gati nagaano lang naganilusot lang man diri pareho sang nga naga like parehas ko sa pagbantay man diri base kung anong gin-implement bala last time sang quarantine no during sang COVID-19 sang African swine fever nga kung anong hugot nga pagbantay same goes with sa mga droga galing mas uti-uti lang ini siya given nga illegal drugs ini siya gani Bambocham kag bisan pabaday bisan pang padayon nga problema ang paghatag mandarino sa kabugusan nagapadayon mandri ang coordination sa mga law enforcement agencies kag nagakampanya sa pagkontra mandri sang illegal nga droga sa bahin man sang probinsya sang Iloilo. Ang panawagan man din ni defensor nga ang mas maghugot nga koordinasyon mandarino sa kahilapit or sa mga malapit mandiri nga mga probinsya sa kabayo sa Capiz, Aklan kag Antique nga mayara man sang madamo nga mga ports of entry agud mapunggan ang pagsulod sa mga illegal nga droga sa isla sang Panay kay ang iya ganang Baligov Toto makontrol ya diri akong or makontrol diri abi sa DILG sang local government units sa Iloilo Provincial Government units o pwede ring IPPO kag ang PDEA magkontrol kung ari diri ang sasulod how much hindi lang diri makontrol is kung ara na sa sagwa kag masulod diri abi sa bahin man sa probinsya sa Iloilo. Base diri Bambocham sa pinakaulihi nga datos no nga ginpagwa man diri sa nga Provincial Anti-Drug Abuse Council nga may ara sa nga 1,721 ka barangay sang Iloilo, 944 diri ang gideklara nga drug cleared kag 776 ang drug free o 99.94% drug cleared na ini siya Bambocham. Pabati bala naton ang nangin pahayag ni Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. Provincial Police that is what we discussed during the PPOC. Pero again in practical terms na ang ato nga achievements together with our police and our drug agency. Maayo siya, pero this is what happens. May mga nagasulod pag ng drugs. Based on our discussion, hindi siya muna siya ka-organized kung nagasulod at maayo. Muna ang ginapangitan, that is why during the last council meeting, both regional and province level. Ang plano natin sila, which is already, I think, may resolution nila. I will give you that resolution. That we will plug the holes. Di na siya nag-argue. We want to implement something like nagka-quarantine kita sa ASF at sa COVID-19. So, anong commitments natin sa PNP at sa drug agency? The province, we have a peace and order budget. We are willing to
create, to put up a small offset sa tanatong ng ports of entry. So that may monitoring kita sa nagasulog ng mga tao. So that you can validate intelligence work coming from the outside. Kaya tigagi na siya. Kaya ang challenge na nila, hindi mo ma-x-ray ang transport. Hindi mo ma-x-ray ang roro. Kaya ang best effort natin sniffing dog, hindi mo na maubos. Kag bantayan mo ang tao while working on intelligence work. So ang plano natin na kag may resolution na kami ginpasa sa TIPOC and the ARPO wherever side nga makapacity building kita. Kaya ang standing directive sa PNP, you tell me kung anong madugang natin sa ating mga K9. Number 2, ang tanang port pasudlan natin sa pahimuan natin sa kupsen. Ngayon nagkamon at least makita mo nagasunod so that we will improve intelligence work this act. And sa ARPOC level, we brought it up with ARPOC. Kaya gusto na po yung work with Capiz, Aklan, and Tiki sa ilang port of entry. And in Iloilo, ang pwede alagyan niya sila, the coastline. We will work with the barangay. That is intelligence work. Port, siyempre, port management on law enforcement. Pero may dalan that connects to other provinces. We work with the other provinces. Ang ato ding umbra, hindi lang ang pagdako, hindi nag-aagi. Doon po sa nagapamugong kita sa ASF, nakugong kita sa COVID-19. We cannot also kung mas mabuglaya ang drugs. Mas mabuglaya na yung drugs. So we'll do our best. Hindi pagpasundo. We start there. Iti, why man yung laboratorio dito sa probinsya? Why man laboratorio dito sa Panay? Ito, do we know that 100%? We know, pero why ako sa nakita nga rason nga magpatya nga may laboratorio dito. Kung sila nagasulod, parang di nag-aagi mo ng pangitaon ta. And we have started working on that together with the police. Yes, it is alarming. But they should know that aggravated na mo sila kung barangay official ka. Mas taas ay yung penalty. Dapat balanan nila. Ano ang drugs ay may ginapili ng tao nila. It can be a corporate personal and private sector. It can be a barangay official. It can be president of a country na ang involved sinadira. That is the challenge right now. That can be state sanctioned. That's why nga kita, kapanirado kita. Because what is happening outside, we cannot control. Bombacham si Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. sa iya man rin nangin pahayag. So kung liwaton lang naton ang PADAC o ang Provincial Anti-Drug Abuse Council may ara sang 1,721 ka barangay sa Iloilo, 944 diri ang gideklara nga drug cleared kag 776 ang drug free ug kon ang 99.94% ang drug cleared. Isa na lang diri ka barangay Bombacham ang wala pa madeklara no kag ini ang sa may bahin man sang istansya santo diri sa pinakaulihing nga datos but iti ang ginapamangkot sang iban nga nagahambal nga drug cleared pero nga adamo sa gihapon nga nagaduging nga illegal nga droga kag actually ining conversation nag-spark ina siya nga pamangkot kay Gov Toto kay may ara recently lang sang punong barangay nga gin-aresto ini sang aton mandring otoridad sa bahin man sang banwa sang Aniway kung sa diyan nakuhaan ina siya sang 2.7 million nga balor sang illegal nga droga kag ti amo ta ganing hambalik Gov Toto wala man iya pili ang illegal nga droga so kung may ara sang kinahanglan nga i-review diri kaupo diri ang mga local government units ang DILG kag upo diri sang aton nga mga law enforcement agency i-reviewhon ini nila so that to make sure no nga ining una nga na-declare man nga mga drug free barangays or mga area sa probinsya sang Iloilo wala na gid no may gamit wala na gid may nagaduso kag based man sa monitoring sang aton nga kapulisan sang PDEU, PDEA ang mga nagasulod nga illegal nga droga sa Iloilo province is mostly halin sa Sagwa, Bombacham. Aha. Ano tong mga steps ni Gov Toto to may improvement sa bahin sang kay hindi man tanan kuno mapagi sa X-ray machine. So may improve sila sa bahin sang ila sila nga K9 na units.
Ining K9 units as per my understanding, sandig man sa mga eksperyensya naton. Of course, aton man sining pagpangusisa through sa mga K9 police sa bahin sa Coast Guard. Ang ila sining hambal ang efficiency sa bomb sniffing dog nagalawig lamang sa 30 minutos sa Bombo Pauline, no? So ang ido nagakakapoy man abi, no? So ang plastada dugangan naton sining bomb sniffing dogs. Ini naman ang pagbutang sang tawag si gani kameras to do mo to hambal ni Gov para tanan nga tawo nga nagasulod nagaagi sa port makita naton for intelligence gathering naman. Now, diri abi sa probinsya sa Iloilo, magluwas nga mayara kita sa mga dalagko sining port just like sa sining Dumangas Port, mayara kita sa ining Iloilo International Port Visayas Container Terminal, adra sa may Lubok Lapos, Iloilo Domestic Port sa may city proper, no? Aton sining mga wharf, mga roll-on roll-off sa Lapos Norte, no? Gimaras sa Ortiz. May mga subports pagid na Bombo Pao, nga just like sa Kulase, Antique, sa may San Jose, kag ang madamo sa mga magagmay sining port sa may coastal area. For example, sa bahin sang banwa sang istansya nga kung sa dinti amo na lang ni may isa dira nga barangay nga nagapabilin nga hindi pa siya declared nga wala na sang drugs or drug cleared na barangay, no? Isa ini sa labing importante kay ti ang iban sini when it comes sa illegal drugs damo na ani sa mga pamaagi kag halos naga-evolve man ang mga strategy sa mga durugista sa pagtago sang illegal drugs para iya nga mapalusot nila, no? Kalabanan siniti dumduman mo to sa may dinto gani nga pila to ka milyon ara gali gin-check ang iya sini nga salakyan waay sa salakyan niya pero gin-check sa guma ara gali iya sa spare nga tire dito kag nalubong. Ang iban sini ginapadala sa mga delivery nila. Tapos kung lang taon mo ang unod sang parcel, ordinaryo malang step in. Pero kung bukaron mo galing tinabuan sang takong niya sini, ara dito nakalubong ang illegal sini nga droga. May ara pagid nga ginasuok sa isda. Parang ati kung in plain view, kung di mo pag-usisaon mayo, kung hindi mo gin pag-isa-isahon, di mamba ka nga, isda malang ni-deliver nila. Pero ay kakabalo, sa sulod galito sa isda, may palubong na to yung illegal drugs. There was a time gani nga bisan sa sulod sa prisuhan na palusutan pa, no? Kanon, tapos ginlubong ang illegal drugs sa kanon, binubuan sang sabaw sang adobo. Igaling gino dismulado gito. Do grabe gid sa amo to nga simpo, do grabe ang duda sang to isa to ka jail officer. Inukay ang adobo ay bala. Pag-ukay ito sa adobo to sus Maria kagusi para imo pila to kagagmay nga sa na recover, no? Magluwas sa mga resources sa aton sini nga gobyerno, nagakadapat man siguro importante gid intelligence gathering and at the same time aton gid sini nga mga equipment kung pwede pa malangati tanan nga tao abi or tanan nga ports butangan ta sang x-ray machine kag dira gid naton sila paagyon nga hindi na sila pwede kaagi sa iban pa or whatsoever. And then of course manpower, ara dira ang aton sini kapulisan, lakip na sa kapulisan nato, may mga bantay dagat kita, no? Philippine Drug Enforcement Agency. Kati mas labi kag dapat nga sa subong nga pangatinion agod nga malabot nato ng tinutuyo or target nga mangin drug free kita, tutukan ining mga possible entries sang illegal drugs sa Bombo Pao. Ang na-mention mo kagina to Bombo Cham, do last year ina siya atong 816 million nga shabu nga padulong inikontani diri sa may Iloilo halin sa or nakuha ini siya sa checkpoint sa Calapan Port sa Oriental Mindoro.
So amo ni ang mga ginhambal no or gina-consider man ni Gov Toto kay diri yala pa to kay balo kung diin ini siya masulod, but then amo na ang pagpatukod sa mga operation center, amo na ang nakita diri kag na ano naman ini siya na approve naman ini siya sang PIPOG o kon sang council sang ARPOC kag PIPOC sa bahin man sa probinsya kag sa region nga matukod diri Bambocham sang operation center. Gagmay lang nga mga operation center sa kada ports of entry agud may tawo, so bali may pundo na ina siya, and at the same time may ara na sang manpower no, may tawo ginakabantay dira kag i-record tanan man nga mga tawo nga magaagi, tanan nga mga kay iban diri na dayon masulod kumbaga kuno ang intelligence gathering man sang mga persons in authority or ining aton man nga mga law enforcement agency Bambocham, so that mahagan-hagan and at the same time mauntat na gid ang pagsulod sang illegal nga droga sa probinsya Bambocham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Pauline Piliora. Sa aton sinikiron iya nga mga kauturan. Ang iban siniabi nga mga patigayon o mga utok-utok sang illegal drug proliferation. It seems like nga why sila sa kulba. Although mambal kita nga sige-sige ang anti-illegal drugs operation sa aton sining mga law enforcement agency, particularly ang police, ang PDEA, no? Masako diri ang CDEU, PDEU, RDEU, subong man ang PDEA naton. Pero kung lang taon nimong sitwasyon kag kada recoveries milyon, no? Kung hindi milyon, lapit-lapit milyon. Subot silingon nga sige ang pinasulod diri sa illegal drugs sa Iloilo. Kundiin ina nagaagi amo nang dapat siniiya nga tumuron sa aton sini nga law enforcement agencies, mga law enforcement agencies para nga mapunggan naton, no? Hilabi pangadaan sa karon nga mayara kita sang palabuton siniiya nga festival kag kundiin ganito may mga okasyon tindira man na nagadagsa ang illegal drugs. Hindi lang kay particularly shabu. Lakip na sinadri ang nagkalain-lain nga sahi sang illegal nga droga, just like ini mga party drugs ganiyo. No? Kay kung hindi ikaw kung hindi mo makilalaan ining mga party drugs ang balon mo lang chewable lang ini yang chewable lang sining vitamins or masalaan mo man nga dulce lamang ini. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang punto sinadira sa diin nagaagi. Tiyan mo ning dapat naton sini iya nga tumuron. Para nga mapungga naton nga ini silang makasulod. Kay just like Governor Toto said, nga ang sagwa hindi ta makontrolar. No? Pero ang sa sulod makontrol sini naton. No? Although makontrol naton ang sulod, pero tingwaan taman nga ang ara sagwa nga hindi makontrol, hindi na makasulod diri sa aton. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Kay naglabot tayo sa punto nga bisan na punong barangay ganito yaw. Punong barangay nagaduso sa illegal sini nga droga ginagamit ya mga minor de edad pa. Tihamakon mo sina nga abilidad. Magluwas sina banwa sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Tiya mo na bla nagkalain-lain sining pamaagi sang pagpalusot sang illegal drugs. Kaya sarang sa nga daan niya matago mo, sarang siya maputos-putos. Dira nagasulod ang aton sining nga ginatawag nga intelligence gathering. So dapat i-intensify man ina sa aton sining mga law enforcement agencies. Para nga mapanimahuan nila timprano nagapasulod pa lang, matumod na dayon nila, ila sining mapunggan, ma-apprehend ang mga tawo nga among may tuyo nga magpalusot or gungamit agud nga magpalusot sang illegal sining nga droga sa aton sini karon nga mga kabumbo. Kag tiamo nay budlay nga daan nga gasalawayon nga di tawo nga impluwensya lang sa makaulubong nga limnon. Ano paginayhan kon yara sa impluwensya sa nga ginadumilian sining nga droga katulad sang shabu. Ang iban siniti
gagamit sang party drugs. Di pwede man kita maka-enjoy. Kung ang iban pa nga mga nagapahayag ni engineer, we can seize the moment without using drugs or illegal drugs. Ano pa yung kinahanglan sa illegal nga druga para hindi ko maintindihan? Ikaw, hindi ka magkasindihan. Gani, nga kinahanglan mo pa bisang illegal nga druga para nga ma-enjoy mo isa iya ka okasyon? Kay kuno, para nga madula ang huya mo? Di kung nagaulikid ka sa huya mo, antes ka maglakat sa inyo balay, bilin to anay bla, kag kandaduwi sa baol. Di bla? But hindi man lang na siling nga dapat mahuya-huya kag pag-enjoy sa isa iya ka okasyon or pagdagyang abi kay bangod gid dagyang festival. Di man na siling nga dapat ang ma-enjoy lang ang mga wala huya. Hindi man sa amo sina. No? Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Pero ginatugyan naton ang mga kasubong sini nga mga hilikoton sa aton siniiya nga mga law enforcement agencies. Siyempre, upod na sila, partner na sila sa ato naman sini mga local government unit. So kabay pa nga matutukan ini nila kag kita nagapati nga bisan may dinagyang padaya, basta may mamutikan. Dapat may mamutikan gini ang aton nga pulisan. Operate gina nila ya. Dakpon gina nila. 41 minutos na kaligad sa takna sining launa. Pagbalik nato na banwadugang pagin sining mga balita kag impormasyon riman sa aton sining pagpangalagad. Speaking sang illegal drugs, pila ka mga transport cooperative nagpahamtang sang closed circuit television sa ginatiniran sang ilang mga drivers. Agud iya nga ti mamonitor nila no? Sa aton sini mga kabumbo kung ano mga ginahimo sa ilang sining mga driver dira. Galing may lusot gyapon nimo aman. Ti mabalaan na karon sa mga driver nga may CCTV to sa ginarumbuhan nila sa ilabing kooperatiba. To ti mangita naman sila sa ibang lugar para nga ipatigayon ang kung anong mga malain sini nila nga hilikoton, just like abi sa paggamit sa illegal nga drugs or illegal nga druga. Anyway, istoryanta, balik tani karon sa aton man sini nga pagpangalagad sa bumbuanay sa udto, ini kag iban pa nga mga balita kag impormasyon, balikan ta matapos sa ka importante nga mga pahanumdum. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kun kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest. Plus wala di Iloilo Billboard of Activities for January 11 to 17, 2026.
Getting strong and getting bigger in 2026. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 ng gabi sa Enero 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Enero 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangamuyo naton sa Ginoo nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2026. Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong Abombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. on day 2 of the competition, January 24, Saturday. Grander prizes are at stake in Pasigabong. Open category. In the elimination round, the top 3 bands will be winning 20,000 pesos each. In the championship round, the first prize is 50,000 pesos. Second prize is 30,000 pesos. And the third prize is 20,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And The band with the best on-stage performance and creativity wins 20,000 pesos. a total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. Abombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 24, Saturday, for Pasigabong Open Category. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon. Para sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bomboradio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Matapos ang sining ginpatigayon tublang surprise drug test sa mga drivers. May nagpositive dito sa isa ka taxi driver to. Tingin pakamaayos ang mga transport cooperatives nga sa ila mag-umpisa ang pagpasiguro man nga wala sang kuging nga driver ang mga minibus di Blau, so-called modernized jeepney. Kaya makon muna ang kadako ni. Tapos pila ning pasahero ya, do mga sobra or lapit 30. Oh. Di kung kuging driver muna karon kag kung ara siya sa idalom sa probinsya sa illegal nga droga. Oh, hindi iya makontrolar dira ang iya sining paminsaron dira kag gulpi lang bunggo ya kamuto kun ano man pahilayo lang.
No, ang mga transport cooperatives or pila ka mga transport cooperatives pabutang sila kuno sang sang closed circuit television sa bunkhouse or kung ano nang tawag nila sa ila sini nga area nga para ma-monitor nila ang hulag sa ila sini nga mga driver. Check na bala si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Nagpahamtang sang closed circuit television kon CCTV ang pila ka mga transport cooperative sa ila sining bunkhouse, no? O kon sa mga lugar kung di nagatinir ang ila sining mga driver agod nga ma-monitor ang ila sining mga hulag bumutsamp, no? Ti ang pila ka mga kooperatiba hindi man tanan, no? May pipilala man sila ang may-ara ini sang bunkhouse nga ti ginalibre ni para tiniran sa ila sining mga drivers kag hindi na makapuli labi sa mga malayo sining mga lugar. Ang katuyuan sini agod nga hindi na mapamarisan liwat ang natabo sining paggamit, no, sang sining illegal nga droga sang pila sini ka mga drivers bumutsam. At the same time ti pila sini ka mga konduktor kay sang damlag lang, no, sa bahin karon sang Western Visayas Transport Cooperative mo man ganing pasalamatan ni Mr. Raimundo Boyet Parcon ang eksido nga pagpatuman sang random drug test, no, sang pila ka mga ahensya sa gobyerno ilabi ang PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, upod ang Land Transportation Office kag ang iban pagid sa ning ahensya sang gobyerno, no. So sa ila sining part bumbutsab may mga nagkalakpa na gani sa ginpatigayon sining bypass operation sa bahin karon sang otoridad kag mismo, no, si Mr. Parcon ang nakamonitor gid, no, sang nagligad to sang iya sining mga tinawo o kunya sining personnel driver nga naga-engage sa illegal sining droga ti suno sa iya ang ila sining operation kon after makabiyahe may mga bisita kuno gali, no, sa ila sining bunkhouse amo nang didto sang nakita sini sa CCTV, no. Sige dagin pakakas dayon sa pagmaneho sa ila sini karon nga unit agod nga ti mangin maayo ang dalagan sa ila sining operation kay ti hindi man hindi man maayo kuno suno sa iya kon ang isa ka driver ang nag-engage sa illegal sining droga ti kaysa naga-epekto ina sa iya sining concentration, no. Ang iban siniti hindi na mayo magmaneho, nagapadasig-dasig nga magmaneho kag hindi na concern sa ila sining mga pasahero. So ang punto kag ang tuyo sini karon nga hindi na mapamarisan ang sa nagligad sining itabo suno sa tungdan kag iyaman, no, nga gina sulit-sulit gid, no, nga likawan ang pag-engage sa mo sining bulaton kay hindi gid maayo sa ila sining kooperatiba bumbutsam. Ti isa man gani sa gina-raise sining concern, no, ang ining ila sining kooperatiba, no, nga gina ayo gid, no, sa PDEA nga kun mahimo lang may mga random drug testing pero sang damlag lang no, may ara naman ni gani sa memorandum ang DOTR kag ang ining mga parts sang transportation, no, nga magakandak sang random drug testing agod nga masiguro, no, hindi lang isa kundi tanan sa mga kooperatiba, no, masiguro ang mga driver nga why naga-engage sa illegal sining droga. Kag kapin pa karon ti nagahilapit na nga daan ang highlights sa dinagyang ti malikawan nga may mga pasahero, no, punuan ang masalakyan. So isama ni karon sa pagpasangkad sang monitoring sa nasambit sining kooperatiba agod nga masiguro, no, nga ang driver kag ang ila sining mga konduktor ang why naga-engage sa illegal sining activity bumbutsam. Aribla, no, ang kabahin sang pahayag ni Sir Boyet Parcon sang Western Visayas o presidente sa Western Visayas Transport Cooperative. Isang sa report na sa inyo diri nga mga konduktor kag inyo nga mga inspektor, no, nga galisi-gisi ang mata so madasig magpadalagan kag tawag naton ni arrogance, no, muna nga ti inaton sini ginapapanaog na sa dayon ginapanilagan naton ginapaton naton sini ginasakaan naton sa aton nga kwan sa aton nga mga tao dira nga hindi nila kilala kag naton madakpan gid sila nga naga drugs diri kaysa higad to duma
Bumudyuman sa aton terminal sa Bangkaw sa aton dito. Ginbutangan tato sang kwan, sang gamay nga kamera wala nga ano na ang kay kundak ko ang kamera butang namon to ginapatay da ginagabot sa sasakan. Ginabutangan ko to sang ano sang tawag sini sang may gamay nga kamera do butunis kina. Kag dito na dakpan naton sila nga kung gabi after sang ilang nga biyahe, pagkaaga may nagasulod dito kaagahon nga mga tawo sa Bangkaw namon nga nagadala sang shabu no dito kada iba naton dito konduktor guider naton magagamit gid mo to na dakpan naton sila kay kita bumulyumar kay naton gin padugay gin pang terminate naton ato nga mga tawo bumulyumar. Nabatian si Raimundo Boyd Parcod ang presidente sa Western Visayas Transport Cooperative Bombochamti. So no santungdan kung may mga pila sa gihapon nga mangita sang pamaagi, ti ila naman na diretso pero ti sa part sang kooperatiba ila man sila ginapasiguro nga hasta nga ma-monitor kag mabalaan ti ginapasigurado nga hindi gid magtiner na ang matabo sina ti termination gid sa ila sini karon nga trabaho. So far subong duay naman no kay ti amo na nangin eksido na sila pero may pipila lang sa mga driver sa taxi. No, ang driver to ka-taxi ang nag-positibo sa random kag nag-positive man sa may confirmatory testing sa Philippine Drug Enforcement Agency Bombocham. Tiyan mo na gani, lang magsalig Bombojubar dapat sige-sige ni ang paghugot man sa mga transport cooperative sa ila sining mga empleyado dira. Kag subong man tani ilaman sining obserbaran ang pinamatasan sa ila sining mga driver kay damo sa gyapon sa nagadulog iya sa mga sa tunga sang dalan para mag-pick up sang pasahero. May nagadulog gyapon sa mga no loading unloading area dapat makurihiran ina samtang temprano pa. Amo gani no so mo nang isa sa ginalang tao. I stand corrected. Hindi ta man ni gali sila nga makurihiran na samtang temprano pa. Dugay na nila ginahimo gali o ti dapat disiplinahon ni isang tagsa ka mga opisyal sa kooperatiba dira pasiguraduhon nga nagasunod sa mga pagsulundan ang mga driver kag mga konduktor sini nila. Ti kun may mga random drug test para sigurado tanan na lang pati opisyal da. Ang pinamatasan gid pinamatasan gid sa nga driver Ti amo na no ang isa sa gidalang tawo sini karon kung paano nga tagaan ni karon sa nagkakaigo sining tulapangod no kag gasuno gani sa natungdan no ginahimo man nila ang ila sini nga masarangan sini para tis matadlong ini tanan kay ti kun lang tawon mo hindi man tanan nga tawo masayko mo gid ila sining paminsaron. Inabinigid sa mga driver ti kaysa gani nagakatabo nga mismo imo sining kabataan hindi mo makontrol ayahan pa di karon iban sining tawo nga nag-engage sa illegal sining droga Bombocham. All right. Inis si Bombo Joe Marcos Somavilla. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Antes kita mag-end, daluyag ko lang hatagan sa nagakigo nga pagtamod. Kay kagina pag-intro sini naton, may statement from Malacanang, tapos may nabasahan man ako nga si Congressman Pulong, statement from Malacanang kung may mag-file kuno sa impeachment case batok kay President Marcos, kabigon ina nga political maneuvering. No? Si Congressman Pulong Duterte naghambal man nga dugin pandaman niya ang mga maga-file sa impeachment case or impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. No, sa aton sini nga mga kabumbo. Siling ko temprano pagani impeachment naton sini nga ginaistoryahan. Siling ko ti base kabahin lang lamang ini sa smoke screen issue para nga malipatan ta kang hindi ta na mahatagan sa nagakigo nga pagtamod ang pinakadako nga isyu sa pungsod Pilipinas which is ang corruption. No? Although makita taman nga may mga ginapinahan nga mga tawo katulad sang mga tinawo sa nga Department of Public Works and Highways but kabahin man lamang ini sila or mambal naton nga lesser evil ini sila. No? Ang dapat siniya nga tutukan amo ang mga congressman, no? Inabalang mga congressman, ilang mga congressman, mga senador. May mga proyekto lang hindi matapos-tapos.
Sa aton sini nga mga kabombo, mga congressman lang nga nagapangontrata. Tini bala, damo sa nagapasalig sa Malacanang by December, damo masaulog sa Pasko sa sulod sa prisuan. Why man to gani? Pagkadaso naman niya, mga New Year, damo man New Year sa sulod sa prisuan nga involved sa korupsyon, ilabi pa sa sining mga flood control project. Ting ginadusdos mo lang di ang mga kung sa ano pablati. Mga tao nga wala may himo, masunod na gid lang kay ang nagamando, mga impluwensyado nga tao kag may poder sa gobyerno mo. Di bisan isa, duway pa man sa may napapriso sining congressman? No? Or kontraktor? Kung pagkatawgon, mga kontraktor? Duway pa man sa may napapriso? Yung ginadusdos lang yung ginadusdos para kunuabi mayara man sa miura. Tingining mga tao, particularly from the Department of Public Works and Highways, of which bisan pa paano nakaganar sila, pero tiway man sila sa may mimo. Alang-alang supako nilang kagustuhan ni kontraktor. Di ba? Karon sila na mamukmukan. Yan muna, isam lang sa mga luyag naton na ipalabot sa mga kabumbo naton na imbukada sa tuig, istorya na tayo sa Pebrero, kuno damo naman sa file impeachment batok kay BP Sara, kung may mag-file naman iya kay batok sa kay President Marcos, political maneuverings, pero muna bla, ang pinakadako sini nga issue sang korupsyon sa flood control, way pa kita gani kaubos sa sinamo, nagsaga naman kita kapangay-kay dira, o kon luyag lang nato i-divert ang atensyon, or tabunan, ang mas dako siniya nga issue sa korupsyon through the flood control projects. Way pa bisan isa ka kontraktor, no? Nagapangontrata, tapos siya congressman, iyaman kontrata, tapos hindi pa matapos-tapos ang sining proyekto. No muna bla. Amo niyan dapat ang lagzon. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inisimo bot siya mablang cover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Pili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta, 300 katapaka, halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kung isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kung bleach o kung anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sa pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Good afternoon, gid sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program, Lunes ng edisyon. Kaupo ninyo si Tita Regine. 9 minutos makaligad ang takna nga alas 2 sa hapon. Thank you so much for being there again. Salamat sa ating mga suki nga mga tagpalamati nga ara gid. Check attendance, I'm sure. Madamo na kamo dira. And sa ato naman ng mga friends abroad, kumusta na ang mga buhay-buhay nyo dyan? Ano ang pinaka-latest dira? May mga pinagdadaanan or may something good news nga pwede nga ma-share diri sa aton? Pwede gitanan ka mo, maka-email, diri man ka mo, or ara ka mo sa abroad. Maka-email, share your stories through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon, pwede gid nga sulaton ang mga istorya sa kabuhi and ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Si Tita Regine, ang inyong kaupod. Today is Monday, January 12, 2026. And here's our song para sa inyo tanan, pangbukas naton nga kalingawan sa saning hapon. From Ferdinand D. Madura, Be Yourself. Welcome sa KLP. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself,
Just be yourself. Just be yourself. Oh, just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful still. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what do people say? You're beautiful still in oh so many ways. But you are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Beautiful song from Ferdinand de Madura, and they say the first person to accept yourself is, of course, yourself. Love yourself, accept yourself, be who you are in your most honest state, of course. 14 minutes after 2 o'clock sa liwat, maayong hapon gid sa tanan. Magabasa na kita sa atong mga stories para sa sininga hapon sa Lunes. Kaupo niya si Tita Regine, and our first story is requested nga January 12 naton ini nga basahon nagikan sa kay Mr. Survivor of Southern Iloilo. Dear Tita Regine. Mayad nga hapon sa imo Tita Reg, kag sa tanan nga mga listeners, kag viewers ng imo programa sa subong nga hapon. Hello sa tanan nga mga KLP lovers, ilabi na sa mga senior citizens, nga mga KLP lovers, nga mga mapisan gid magsulat sa ilang istorya. Te, kumusta man ang inyo nga pagselebrar sa Christmas kag New Year? Kabay nga yara lang kita permit tanan sa maayo nga kahimtangan. Padayon lang sa pagsulat sa kahapon lamang program sa Bombo Radyo, agod nga makahatag man kita sa kalingawan sa aton yung mga kabombo. Hindi lamang kalingawan, kundi kun kaisa, ang mga istorya nga aton gina-share, mahimo gid nga mapulutan sang leksyon, makahatag sang inspirasyon, kag subong man, giya para sa pila ka mga tagpalamati nga makarelate gid sa istorya sang aton nga kabuhi. Nalipay gid ako Tita Reg, tungod nga kadamo na sa mga first-timers nga nagapadala ng ilang kasaysayan. Ako amo man. Lipay man. I hope nga damo pagid ang ma-inspire nga magpadala man sa ilang kasaysayan, ilabi na sa mga wala pa nakaagi share. Ang sulat ko subong tita, bale, ika-16 ko na ini nga entry, kag first entry ko para sa subong nga tuig 2026, o kung tuig sang kabayo. Sa sini nga episode, diri ko ipatpat ang nahanungod sa nagkalain-lain nga mga aspeto sa akong kabuhi bilang isa ka Crohn's disease patient nga sa gihapon padayon nga nagapakigbato sa sining isa ka tumalagsahon nga sahi isang balatian diri sa aton sa pungsod Pilipinas nga tubtob sa karon wala pa sige hapon sang cure. Siguro ang iban sini nasulat ko na sa akon nga mga previous letters, apang sa sini nga punto isa-isahon ko na gid sa pagpatpat. Una, sa aspeto sang edukasyon. Sa aspeto sang edukasyon, madamo gid ako sa mga nangin inspirasyon, ilabi na ang akon nga mga former teachers. May manami man ako kuntani nga mga handom sa akon kabuhi kun may nagsuporta lang sa akon nga pagtuon sadto. Luyag ko gid kuntani nga makatapos kag ang isa sa akon nga mga handom. Amo nga mangin isaman kuntani ka manunudlo. Pero sa pihak nga bahin, kung nakapadayon gid man ako sa akon pagtuon sa kolehiyo,
Wala man sige hapon ako nakatapos, kagin-igo sang sini nga balatian. Kung kaisa na gani, nga magkitaay kami sa akon nga mga former teachers. Ilabi na ang akon nga mga nangin teachers ang high school. Ako gid mismo ang nagapalapit sa ila. Agud nga mag-istorya, kag usually, nag-a-ask gid na ako sa ila nga mapapicture. Wala ko ginakahuya, kung wala man ako nangin isa ka successful nila nga estudyante. Halos tanan ko nga mga teachers sang high school, balaan gid na nila kung ano ang mga inagihan ko sa kabuhi. Kag dako gid ang ako nga pagpasalamat sa ila Tita Reg, tungod nga bisan wala na kami sa sulod sang classroom, pero bisan sa diin man kami magkita ay nagaakto man sila sa gihapon bilang isa ka teacher sa akon. Padayon nga nagahatag sa akon sa inspirasyon kag paglaom paagi sa pagpakigbahin sa pila ka mapinuslanon nga mga tinaga nga puno sang inspirasyon nga nakapagkit-gid sa akon huna-huna kag tagipusoon. Bisan wala man sila sang maibulig sa akon, ilabi na sa akon pinansyal nga kinahanglanon, pero bisan paano nakabulig gid sila sa akon. Agud nga mangin mabakod kag pilion sa gihapon nga magpadayon sa pihak sang akon mabudlay nga sitwasyon. Ikaduha, sa aspeto sang paghigugma. Pag-abot naman sa patag sang paghigugma, apisar nga amo sini ang akong sitwasyon, pero nakanobya pa gani ako sa makaduha ka beses. Kag wala man na hinago sa ila ang natuhoy sa akong nga medical condition. Ang sa una ko nga nangin ex-girlfriend, bale, ging kaisahan namon sadto nga magbulagay bangod sa family issue. Samtang ang sa ikaduha naman, ako mismo ang nakipag-break sa iya. Tungod hindi ako luyag, nga pasaligon lamang siya sa isa ka butang nga iya ginalauman. Kung paghigugma lang ang paghahambalan, mahatag gid sa iya ang nagakaigo nga pagpalangga. Apang ano ang mahimo sang paghigugma kung hindi ka handa kag makasarang nga magbuhi sang isa ka pamilya. Kay balaan ko nga handa na gid siya no, nga magsulod sa isa ka sitwasyon nga iya gusto. Pero ako, paano? Kay balaan ko man sa akong kaugalingon nga hindi ako handa kag hindi ko kaya nga mangin independent bangod sa akon nga medical condition. Apang wala ini nagakahulugan nga ginpasalig ko lamang siya o kung hindi ako nangin malig-on pag-abot sa sining aspeto sang akon nga kabuhi. Wala ako nagpadaso-daso nga butaon gid ang akon nga pinggan sang sinamo nga hindi man lang ako makaubos. Ang buot ko silingon nga ginhibalo ko gid una kung anong akon nga mga strengths kag weaknesses, ang akon mahimo kag hindi mahimo, ang akon masarangan kag hindi masarangan, antes ako magdesisyon kag magsulod sa isa ka sitwasyon. Bangod sa akon nga current situation, kinahanglan ko gid nga mangin practical sa akong tagsa ka mga desisyon. Naging praktikal lamang ako sa akong nga mga nangin desisyon tungod hindi ako luyag magsulod sa isa ka sitwasyon nga hindi ako or hindi ko masarangan. Tungod balaan ko man, mismo sa akong kaugalingon, kung ano ang akong kapasidad, kay ginabinag-binag ko na nga daan, kung ano ang posible nga matabo, bangod nga konsundon ko lamang, kung ano ang ginadikta sa akong balatyagon, eventually, hindi lamang ako ang magasuffer, kag mangin makaluluoy. Kundi, pati na ang akong mangin asawa kag anak. Gani, nagdesisyon ako para sa akong kaugalingon, tungod hindi lahog-lahog, magsulod sa isa ka sitwasyon, kung hindi ka man ang desidido, kag handa nga magtindog sa isa ka responsibilidad. May ginahandong man ako kuntani sa akong kabuhi, Tita Reg, kag kun kaisa, ginapananaw ko sa akong paminsaron, kung ano para sa akon ang isa ka ideal family, ideal husband, kag ideal father. Apang initanan, siguro, hindi na matagaan pa sang katumanan. Makahambal ako sa akong kaugalingon. Kung wala lang ako sa amo sini nga sitwasyon, siguro,
basi kon may asawa kag anak na ako sa karon. Masubo man para sa akon ang amusini nga kapalaran, apang wala ako sang regrets sa akon nga mga nangin desisyon, Tita Reg. Nga gin-give up ko ang isa ka tawo nga hindi ko pa man mahambal nga siya nagid. Pero posible amo na kontani ang para sa akon. Ikatatlo, sa pisikal nga aspeto. Sa physical nga aspeto sang akon kabuhi, halos amo gid ini ang nagapa-depress, nagapa-discourage sa akon sadto. Tungod nakanugunan gid ako sa akon lawas nga naguba sa lamharon ko pala nga edad. Magluwas sa mangin isa ka manunudlo. Ang isa pa gid sa mga handom ko sadto, amo nga mangin isa ka modelo. Pero anhon ko, kay ari na ako sa amo sini nga sitwasyon. Wala na ako sang sarang pangamahimo, kundi batunon na lamang ang masakit nga kamatuuran bilang isa na kadepektibo nga tao. At least, bisan paano, wala man naguba ang akong dagway. Bisan amo na sini ang akong sitwasyon, kag ang nadangtan sa akong nga kabuhi. Pero sa gihapon, may mga tao pa nga nag-admire sa akon pag-abot sa physical nga aspeto. Naghambal na sila sa akon, nga gwapo kano ako nga tao. Pero kung kaisa, hindi marikawan. Nga gina-question pa nila ako, nga kagwapo kuno sa akon, pero nga aamugid kuno sini ang akon sakit. Kung kaisa, wala na ako nagasabat pa sa ila. Sa baylo, ginayuhuman ko na lang sila, agud wala na sandamo pa nga istorya. Ikaapat, sa mental kag emotional nga aspeto. Sa mental kag emotional aspect sang akon nga kabuhi, grabe man ang trauma nga ginbilin sa akon sang akon nga multiple surgeries. Ilabi na ang tanan nga kasakit nga ako naaguman sa hospital. Lakip na ang pila ko ka mga naeksperyensyahan sa akon nga pagpabulong sa mga albularyo kag ang pila ka negatibo nga mga tinaga sa mga tawo. Natuhoy sa akon sitwasyon nga nagtatakgid sa akon hunahuna kag tagipusoon. Apang kun akon gid ini tanan nga batyagon kag padalman sa pagpanumdum, balaan ko nga hindi gid ini makabulig sa akon, kundi mas labi lamang nga makapahina kag makapaluya sa akon. Kani, kinahanglan ko gid nga mag-move forward. Kung mahimo pa lang, tingwaan gid nga makalimtan ang dapat na nga kalimtan. Ikalima, sa sosyal nga aspeto. Sa social nga aspeto sang akon kabuhi, amo gid ini ang isa sa ginapasalamatan ko gid sa aton mahal nga Ginoo. Tungod nga sa pihak sang akon mabudlay nga sitwasyon, pero sa gihapon pagsik pa man ako, kag wala gid niya ako ginpatungbayaan. Ilabi na ang akong ginakahangawan nga maabot sa punto nga mangin bedridden na lamang ako. Apisar nga amo na sini ang akong sitwasyon, nga isa na ako ka PWD, pero bisan paano, ma-enjoy ko pa man ang akon kabuhi. Makasarang pa man ako maglakat, kag makakaon pa man ako sang maayo. Ang paglagaw kag pagpakig halubilo sa kadaman, nakabulig gid sang dako sa akon. Agud nga malingaw ko ang akon kaugalingon, kag hindi lang magtiner sa balay, sa pagpanumdum sa akon personal nga mga problema, ilabi na ang natuhoy sa akon nga medical condition. Ang pinakanami pagid nga natabo, tungod nga apisar sang tanan nga hindi manami nga mga nagkalatabo sa akon kabuhi, nga nakaabot pa sa punto nga naging critical pa ang akon sitwasyon sa hospital. Apang sa pihak sinitanan, gintagaan pa ako sang aton mahal nga Ginoo sang kahigayunan nga magpadayon, kag sa akon pagpadayon nga nagakabuhi sa amo sini nga sitwasyon. Madamo pa ako sa nakilala nga mga tawo nga nakabulig gid sa dako sa akon, mga tawo nga nakapabago sa akon nga mga perceptions sa kabuhi, mga tawo nga nagahatag sa akon sang inspirasyon, paglaom, kag nangin kabahin pa sang akon kabuhi. Ang iban sini sa ila, amo ko na nakilala sang akon na nga nalampuwasan akon 3 ka critical kag madugoon nga operasyon. Ang ini nga mga tawo
Mostly sa ila, nangin suod ko pa nga mga abyan. Ang iban, akon nga nangin kumare, kag kumpare. May duhaman nga akon nga mga nangin ex-girlfriends. Kag ang iban, nagapabilin pa sa gihapon sa friendship category bilang akon nga mga acquaintances. Bisan anuman ang kategorya sang amon nga pag-abyanay, pero sa gihapon, nagapasalamat gid ako tungod nga nakilala ko pa ang ini nga mga tawo. Ang iban sa ila nga nangin suod ko nga mga abyan, ginahambal ko ginagani sa ila Tita Reg, nga sa gihapon, maswerte ako. Nga sa pihak sa tanan, nga hindi manami nga mga nagkalatabo sa akon kabuhi. Pero sa gihapon, gin-extend pa sa mahal nga Ginoo ang akon kabuhi. Kag siguro, siya gid mismo ang nagpangita sang palaagyan. Nga nakilala ko pa ang ini nga mga tawo, kag nangin kamahin pa sa kasaysayan sang akon kabuhi bilang isa ka survivor. Ikaanom, sa pinansyal nga aspeto. Sa pinansyal nga aspeto, masyado gid kabudlay Tita Reg. Tungod nga pigado lamang kami, kag wala gid sang enough nga resources nga makabulig sa akon kinahanglanon. Kamahal pangadaan sang colostomy wafer, tita. Ang isa tag 300 plus, kag magamit ko lamang sa sulod sang 4 tubtob 7 ka adlaw. Pero bisan paano, at least na-sustain ko ang amusini nga sitwasyon. Bisan nga wala ako sang may ginainom nga bulong sa sulod sang halos 3 na katuig. Hamakon mo to, sang una Tita Reg, nga sa isa lang kaklase sang bulong, tag 205 pesos. Kag duhagid ka bilog ang ako nga i-take sa isa ka adlaw. Kung mangunguma ka lang, sa diin ka man abi makuha sang 410 pesos nga kantidad nga imo gastuhon para sa bulong kada adlaw. Since May 2023, wala na ako nakabalik sa isa ka pribado nga hospital sa syudad nga akon ginapa-check upan. Kag wala naman ma-check ang akon tinae, kay wala na ako makapakolonoscopy. Kay dapat na gani nga every 6 months mapakolonoscopy gid ako. Apisar nga wala na ako nakabalik pa sa doktor, pero sa kaluoy sa mahal nga Ginoo, wala man gid ako sa may nabatyagan nga mga sintomas o kung anuman nga sakit nga hindi matolerar nga kinahanglan gid sang bulong o kon mapa-hospital. Konsumahon ang tanan ko nga mga bill sa 3 ko ka operasyon, kag ang tanan ko nga nagastos sa akon balatian, ilabi na sa colostomy bag or sa colostomy kag sa mga bulong. Hindi ko na matansyar. Siguro, more or less, mga 1.4 million pesos may nagasto na kani. Kadamo na gani sa mga resibo ko sa balay, Tita Reg, kay kada magbakal ko na gani isang akon nga colostomy, wala ko abi ginahaboy ang akon nga mga resibo. Kag sa baylo, ginatago ko pa ini. Sa sulod sang siyam katuig, nga naka-colostomy ako, kadako na gid sang amon nga nagasto. Pero nagapasalamat gid ako sa pila ko ka mga utod nga nagaulikid, ka nagadumdum gid sa akon kinahanglanon, pinansyal, ilabi na sa akon manghod nga si Agot. Sa akon magulang nga babayi nga among akon ginasundan, kag ang akon ika-4 nga utod. Damo man kami nga mag-utod, tita, pero ang iban, wala man abis ang income. Kag ang iban, may kaugalingon naman nga pamilya. Kag hindi mo na malauman nga makabulig pa. Lubos gid ako nga nagapasalamat sa tanan nga mga tawo. Nga padayon nga nagabulig sa akon. Kag sa iban pagid nga mga tawo, nga nagbulig sa pinansyal ko nga kinahanglanon. Bisan nga umalagi lamang. Appreciated ko gid ang ila kaayo, kag hindi ko gid sila mahimo nga makalimtan. And last, but not the least, sa espiritual nga aspeto. Sa espiritual naman nga aspeto, amo gid ni ang nakabulig sa akon sandako. Makahambal gid ako na siguro tungod sa akon mabudlay nga sitwasyon, amo gid ni ang nangin palaagyan sa mahal nga Ginoo. Agud nga mas makilala ko pagid siya sang lubos, kung ano siya kagamhanan, kamahigugmaon, kag kamaluluyon. Tungod nga apisar sa ato nahimo nga mga sala, pero sa gihapon, ara gid siya nga nagapamati sa aton pangamuyo, kag handa gid nga magpatawad sa aton mga sala. Hindi ko man siya makita,
Apang akon gid nabatyagan ang iyang presensya, kung ano siya kamahigugmaon kag kamaluluyon. Masobra pa sa second chance ang ginahatag niya sa akon. Tungod wala gid siya nagakalingilin sa paghatag sa akon sang kahigayunan, agud nga tadlungon ko ang akon kabuhi, kag padayon nga magakabuhi nga may paglaom sa pihak sa mapiot nga sitwasyon, kag sang tanan nga mga pagtilaw kag pag-antos nga nag-abot sa akon kabuhi. Dalayawon gid ang Dios nga amo ang labing gamhanan sa tanan. Bulahan kita tanan nga nagapati sa iya, bisan pa nga wala naton siya makita. Sa akon bahin, Tita Reg, ginapangamuyo ko gid, nga kung tani, i-grant gid niya ang mga requests ko sa iya, ilabi na ang milagro nga pag-aayuhon na lang niya ako, nga hindi ko na kinahanglan pa ang anuman nga mga medications o kung another pagid nga operation. Padan ko, nga nagapamati gid siya sa akon mga prayers, kag sa tagsa kagabi, antes ako magtulog, wala gid ako nagakataka o ko nagakalipat sa pagpangamuyo, kag sa pagpasalamat sa iya. Either i-grant man niya ang akon nga mga prayers o kung hindi, pero sa gihapon, nagapasalamat gid ako sa iya sa tagsa kaadlaw sang akon kabuhi. Bisan hindi man mag-ayo ang akong dutanon nga lawas, apang labaw sa tanan, ang pinaka-importante, ang mga dapat, tinguhaan gid naton nga mag-aayo ang aton kalag. Tanan kita temporaryo lamang diri sa ibabaw sang kalibutan, kag hindi kita makapakot sa aton kabuhi. Gani, dapat nga manginhanda gid kita sa tanan nga oras, tungod hindi gid kita makapalagyo kung siya na mismo ang magahukom sa aton. Hindi man mangin madali sa akon ang tanan, Tita Reg, ilabi na ang akong lubos nga pagbaton sa masubo kag masakit nga realidad sang akon kabuhi. Apang sa amat-amat, nabaton ko naman ang tanan, tungod nga madamo ako sa mga narealizar, kag naapresyar ko gid ang tanan nga kaayo sang aton mahal nga Ginoo, kag subong man sa tanan nga mga tawo nga nakapalibot sa akon nga matuod-tuod gid, nga nagapalangga kag nagaulikid sa akon. Tubtub na lang diri ang akong sulat, Tita. Madamo nga salamat sa paghatag mo sang tion sa pagbasa sang akong sulat. God bless you always, Tita Reg. Mabuhay ang kahapon lamang program. Sincerely yours, Mr. Survivor of Southern Iloilo. Praising God and thanking God no matter how difficult is our situation, and trusting Him that He knows what He is doing sa aton nga kabuhi. That's what you call faith. Pagsalig sa gihapon sa iya, nga He is taking good care of us. No matter ano kabudlay, sang iya nga ginbutang sa aton nga sitwasyon, sa aton nga kabuhi. But we know that we believe in Him, that we know that He knows that what He is doing for us is the best. Salamat gid napunan sang gratitude ang imo nga pagsaysay diri sa amon sang imo nga sitwasyon, and that is something no nga ka very inspiring, ka very positive. You know nga nabudlayan ikaw, but yet sa gihapon ang imo nga pagtuo sa Ginoo kag ang pagpati that He is taking care of you and your needs. Wala gid naga-waver, no? Ang pagpati mo, ang pagtuo mo sa iya, nagataas lang, kag wala gid naganubo. This is so very honest, kag so very brave of you, no? As somebody nga ginhatagan sa amo sini nga sahi sang balatian, but ang ginapakita mo hindi kaugot, hindi sang pagkalutos, but padayon nga nagapangabuhi, and trusting God nga sa gihapon, no matter what happens, He loves you and you would know that, and He is taking care of you,
and He will never forsake you. Hindi ka gid niya pagpabayaan. This is such a very strong inspiration para sa among tanan, ilabinagid sa mga kabombo man naton nga may gina-go through man sa ilang kabuhi, may mga ginabatsyag man, may mga ginasoprer man nga mga balatian nga sa gihapon. We can always choose to look at the positive side of life, no matter ano kabudlay sa aton nga sitwasyon nga ginapangatubang, because we know we are not alone. And God has reasons for doing this to us, for giving para sa aton sa sini nga mga mabugat nga mga palasanon. But why lang kita kabalo, no, nga ang punta sinitanan is still very good. Nabala nga why kita kabalo, we are touching lives. And sa aton nga pag-abaga sang sinitanan nga mga ginapanghatag sa aton nga mga trials sa aton kabuhi, no matter what happens, we still stand strong because we know we have a God nga amugid ang nagasustain sa aton, amugid ang nagapabakod sa aton, kag amugid ang naga-take care sang tanan-tanan naton nga mga kinahanglanon. Thank you so much, Gid, for this beautiful story nga gin-share mo sa amon sa sining nga hapon, for giving us the chance nga mas makilalaan ikaw, mas makitaan namon ang imo pagiging positive nga klase sang tawo, kag ang imo pagiging enduring nga tawo, kag pagiging good as a person and bilang anak sang aton nga Dios. Masinulundon. Humility and obedience. Salamat gid sa imo. 2:39 ang aton nga oras, Mr. Survivor sang Southern Iloilo. Thank you, Gid. Magapanumbalik kita mga kabombo with more beautiful stories para sa aton tanan sa sininga hapon sang Lunes sa KLP. Kaupo ninyo si Tita Regine. Sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for January 11 to 17, 2026. Getting strong and getting bigger in 2026. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 ng gabi sa Enero 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo Special Edition Mugs, kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plus Wala di Iloilo. Sa Enero 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangamuyo naton sa Ginoo nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2026. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag. Next, a story na kita, and this is from Student Mom of Lambunao. Alas 2:43 ang ato nga oras. Dear Tita Regine. Sana huwag kang magsawa sa pagbasa ng mga sulat ko sa KLP. Ito lang ang alam kong paraan para may pulos man ang umaga ko. Kung kaisa tita, parang na-feel ko na wala nang masyadong kapuslanan ang isang matanda ng katulad ko. Kain, tulog na lang. Lumilipas ang maghapon na walang exciting na nangyayari sa buhay. Sulat, basa na lang ang kalibangan ko subong. Pero salamat, buhi pa ako. Hindi bala? Everybody can be great because everybody can serve the Lord even in the smallest ways we can do. Silingat Nanda, you don't have to have a college degree to serve. You don't have to make your verb to agree to serve. All you need is a heart full of grace, a soul generated by love. So ako nagasulat ako letters to KLP not to gain popularity, but ang purpose is to serve and please the Lord. Little things done in Christ's name are great things, and the way to accomplish much for Christ is to serve Him in any way we can. Bilang isa ka Iloy, kag isa ka manunudlo, I was able to help my loved ones and other people find their self-worth. Tita, hindi ko malipatan ang isa nga nangin estudyante ko, a young man, nga nangin members ng isa ka gang during his elementary years. Naglayas siya sa ilabalay, kag siling niya, permilang kuno nag-aaway si nanay kag tatay niya. Hindi gid man siya kaalam sa akon nga klase, pero I can see that he is trying his best to pass his subjects. Permi siya nga wala sudan kun manyaga. Gani, later on, ginasakop ko siya sudan. Sang una, nahuya pa siya nga batunon ini. Pero siling ko, parang anak na ang turing ko sayo. Ako ang nanay mo diri sa school. Gani, sakpon ta ka sa sudan. Siling ko sa iya. Tapos namon panyaga, nagatuon na siya sang leksyon. Wala na naga-absent. Behave na sa klase. Kaya nangin friendly sa iya classmates kag teachers. Siling ko sa iya, sigihon mo ang pag-focus sa imong leksyon kay makagraduate ka na sa high school. Medyo average na siya, pero bangod sa akon mga challenges, encouragement, kag pag-inspire sa iya agud magtuon maayo, nag-gain niya liwat ang iya nga lost self-confidence kag nakatapos eskwela. Subong, isa na siya ka teacher kag may family naman. Sa ulihin namon nga reunion sa Kalinog, nagbugno siya sa akon, nagbisa kag nagsugilanon. Happy siya kag siling niya, salamat ma'am sa pagpalangga mo sa akon. Utang ko sa imo, ano man ako subong. Siling ko sa iya nga, happy ako kay nagapasalamat sa Ginoo nga okay ka. Diri ko na-prove na si Lord always gives a fresh starts from the inside out. When you decide to have a new beginning, the Lord will be happy to help you at all times. Te, mga nanay, kumusta lang atong mga anak dira? May problem bala ka mo sa ila? Ano, matamad mag-eskwela? Nagabarkada? Wala pang balon kag pangbayad sa mga projects? Kaputot nga mga rason.
Siyempre, kung ayaw, maraming dahilan. Kung gusto, maraming paraan, di ba? Kumbinsiron ninyo sila nga magpadayon ni eskwela, bisan pigado ka mo. Ano na lang ila pala abuton kung maguntat sanda. Remember, palaging nasa huli ang pagsisisi. Kausapin natin ng mahinahon ang ating mga anak kung may problema sanda. Show them that we care, we love them, and that we always want the best for them. Kung nakasala sanda, give them a second chance. Love them more, and most of all, try to pray with them. Surely, the Lord God will be happy to let us begin again and again. Our loving, simple gestures of concern for our children can bring powerful comfort. Nanay kita, let us comfort our children with our words of love and encouragement. Close ko na letter ko. Tomorrow naman, good afternoon to all of you out there. I love you and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. What we're having this afternoon na punaan sa mga spiritual nga mga uplifting stories para sa aton tanan makabilin gid sang maayo sa aton paino-ino, sa aton nga kaugalingon man nga ginaagyan sa aton nga kabuhi, makapamuklat sa aton nga mga mata. But with Student Mom, never ever get bored of life, ha? Kamang nami bala sang imong ginapang share diri sa aton. Di ka magambal nga kain tulog na lang. I'm sure there is more to that in life, hindi bala? And I know capable ka gid to put more meaning sa imong kabuhi. Isa na diri, no? Ang pag-touch mo man sa amon nga kabuhi, sa mga many beautiful things na gina-share mo sa amon sa sininga hapon. See, you are a great teacher because na-touch mo gid ang life. Napabag-o mo for the better and for the good ang kabuhi sa isa ka tao. And because of that, forever gali siya, no? Nga grateful gid sa imo sa dako nga nangin influence mo sa iya kag sa dako nga nanginbahin mo sa kadalagan sa iya nga kabuhi. Helping him restore ang iya nga self-confidence, believing in himself, and letting him know that he can do it. You believed in him, and so that's why dapat he should also believe in himself. And that's what he did. So thank you, congratulations sa imo. One life, no? After the other. Tag isa-isa lang. We start with isa-isa hasta nga magdamo sila nga matouch naton nga kabuhi. Thank you, Gid, Student Mom, just to write every day. Para nga mangin, hindi lang ikaw ang inspired, kundi kami man diri ang ma-inspire sa mga beautiful stories mo nga gina-share sa amon tanan. Alas 2:51 ang ato nga oras. Magabalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon kung magtuon ikaw siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok kung gusto mo ang snacks siguraduhan man nga na preparar na ini. Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. on January 23. Friday. It's a brand new competition and it's for individuals aging 21 years old and below on the day of the competition in Pasigabong 21. Pasigabong 21. The first prize is 25,000 pesos. Second prize is 20,000 pesos. And the third prize is 15,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And not only this, the band with the best on-stage performance and creativity wins
10,000 peso. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Senyor Santorinho! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 23, Friday, for Pasigabong 21. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa Alas 2:53 sa aton nga oras, sugdan ta ang sulat diri ni INB sa Iloilo Province. Bisan nga I know hindi ta ini matapos today, pero may boss pa man para nga tapuson ini. So kung hasta diin lang ang aton nga matapusan sa sining nga sulat sa sining nga hapon. Dearest Tita Regine. Lamentations chapter 3 verses 19 to 26 says, "Because of the Lord's great love, we are not consumed, for His compassions never fail." Maayo kag matahong nga hapon sa inyo tanan, makatapos ang Bombo Radio Philippines, ilibinigid sa imo Tita Regine, sa tanan nga mga KLP lovers, letter senders, and added listeners. From our daily bread. When a friend asked me to speak with teenage girls sa isa ka workshop promoting purity, nag-decline ako. As a teenage runaway, nag-struggle ako and had decades of scars caused by my immorality. Pagkatapos ko nga nag-settle down, kag nadulaan sa among nga first child because of miscarriage, I thought God was punishing me for my past sins. So finally, I surrendered my life to Christ at the age of 30. I confessed my sins and repented repeatedly. Still, guilt and shame consumed me. How could I share about God's grace when I couldn't even bring myself to fully receive the gift of His great love for me? Thankfully, over time, God has abolished the lies that chained me to who I was before I confessed my sins. Sa iyang grasya, I finally received the forgiveness God has been offering me all along. Naintindihan gid sang aton nga Dios ang aton nga ginabatsyag, our lament over our afflictions and the consequences of our past sins. However, gina-empower niya ang iya nga mga tawo to overcome despair, turn from our sins, and arise with hope in His great love, compassion, and faithfulness. Scripture says that God Himself is our portion, our hope, and salvation, and we can learn to trust His goodness. Our compassionate Father helps us believe His promises kung kita nagabaton sang fullness sang iya dako kapag palangga para sa aton. We can spread the good news about His grace. When have you felt consumed by your past sins? How has God helped you rest in the sure hope of His immeasurable love and grace? Compassionate Father, please help me place my hope in the surety of your great love for me as I spread the good news about your grace wherever I go. Nadumduman ko sa among nga Teachers League, my friend ako sa CMSU, nag-teach sa National High School. Nagpahibalo siya sa akon sang vacancy nga bagay gid kuno sa akon nga qualification sa ilang nga school as per request by Sir L, ang ilang nga principal. Pero nag-refuse ako, Tita Regine. Even our school was only a municipal high school. Siyempre, iba ang funding and benefits. Nabudlayan abi ako mag-travel
though 30 minutes only by sea every day. Anyway, ang amon school, mangi National High School sooner, by next year. Kada Sabado, nagapauli si Miss Yu sa amon barangay, kag magbisita gid sa akon. Nasayangan daw, yes sir, ngagin refuse ko ang iya nga request. Sabat ko, thanks gid for his concern, paki-extend ang akon pagpasalamat and tell him nga okay lang ko diri. Until she told me kung gusto ko nga makig-amigo sa foreigner. Kay sila ni Miss D, bali iya ko teacher, may pen pal na nga foreigner. Gin-recommend sa iya magulang ga trabaho sa abroad. Why pa cellphone sad to tita. Nag-request iya amigo nga gusto man makipag-amiga iya brother sa Pinay katulad niya nga teacher. Ako tana ang gin-recommend niya. Kung gusto ko, hambal ko, ay sus Miss you, hindi gid ako. Nadlok ako. Pero sige, gid ko niya motivate. Testingan lang daw, kay kanami man sa ila. Finally, ang sabat ko, kamu lang gani, hindi lang ako. After a year, nagabot ang duwa nila ka-amigo for their wedding and process their papers kay iupo dayon sila sa abroad after the wedding. Gin-invite nila ako mag-secondary sponsor kag nag-attend man ako. Sa city ang venue sang kasal, kag sa hotel ang reception. Well, I guess hasta lang gid kita anay diri, syempre as I have said, kung hasta lang diin kita malabutan sa aton nga oras, but why pa natapos ang sulat diri ni NB sa aton, and definitely by tomorrow matapos tagid ini. Hopefully. For the meantime, tutub na lang anay kita diri mga kabombo. Remind ko lang kamo sa mga istorya ninyo dira. Kung tapos nyo na, talig na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan and ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas, Tuyang Ermitaña, Provincial Jail, kagang Dear Diary. I'll be seeing you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon ni ninyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.